tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. I'm the News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Isip mo nyo oras sa Pilipinas, alas 9:35. Oras, builog nga darong sa inyo sa Kaluansang Klinika DTX 500. The Superior Antioxidant. Kag builog man nga darong sa inyo sa Kaluansang Klinika Distribio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman, ginadulong man sa inyo sa Kaluansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men. Kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Naton mga ka-K5, nakalabor kita sa 39 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat mga gabi na sa inyo tanan. Ang gabi sa bilog nga Western Visayas,
Mayong gabi gid sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapasaro, Mandurriao, Mula, Rebalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sa Guimaras, Negros Occidental, sa Pisaclan, kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Parawan, kag Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Iwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, angin ko po man aton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Ay kangtanan sa ilang mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pagod naton karon sa patrol, ka K5 Jenny Kauyunan. Aton nga piloto, si ka K5 Jason, the master of the masters, Talaron. Samtang mga kaupon maton karon ng mga pila ka mga balita man kag information nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 beat reporters. Upod naton mga ka-K5 sa Provincial Capitol, mga kaupon naton mga balita kag information na tipo ni ka-K5 Alexis Calante. Samtang mga report naman kay informasyon pila ka mga investigative and mga follow-ups nagikan naman kay ka-K5 Karen Badilla and ka-K5 Kim Caloyo. Sa kinandan, ako naman ang inyo ka-K5, pupunaton sa technical side, ka-K5 Andre Lapastura. Sa aton nga news center, pupunaton si ka-K5 Sunny Punay. Sa kinandan, ako naman yung ka-K5 June Aluhado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Today is Sunday, January 19, 2025. Kapit sa 19 na kita subong edisyon. Daway lang mabalan mga ka-K5. Sunod simana, manog tapos ng binulan sang Enero. Kay nampot ng bulan sang tagipusoon. Bulan sang paghigugma. Bulan sang pagbalbalanay. Balbalanay sang ano? May palanay sang pagpabutyag sang paghigugma sa iya sini nga hinigugma eh. Hindi bla? Na. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan. Ayong gabigin sa inyo tanan na. Prepara na kamo kay sa ato sini nga papangalagad mga ka-K5. Kamusta na kamo galida? Mayong gabigid. Kamusta ng inyong kwanda? Kamusta ng inyong pangabuhi da subong adlaw? Ayos lang. May gabigid sa aton nga mga kauturan nga nagapulaw-pulaw pa subong gabi. May gabigid sa mga taga-kwan, mga taxi drivers. Sa tanan-tanan nga mga taxi drivers, may gabi na sa inyo. Kamusta ang pagbuli sa inyo ni Mayor Jerry Triñas? Kaluoy man mga taksiyo. Bira-bira sila mga ka-K5, binaswasan sila tulutudo. Kay kuno, grabe o. Ano na lang ni matabo sa negosyo sa ato sila mga taksi, di kun magamuni man. Mga ka-K5. Nga inabalang ginaisyuhan ka na nga may mga ginapanagiyahan ka nga mga grab cars pagkatapos ipanginwala mo nga kuno abi mahambal siya nga kumayara sila sa may nakita nga grab nga
grab cars nga negosyo ko niya ma-resign ako. Untat ko sila nga mo ni. Inabalang daw pamatyagan niya bala sa mga tao diri sa kalibutan dahil pinagi diri sa syudad sa Iloilo. Yung mga mango na gibla kagway kabalo kung anong matutuon nga sitwasyon diri syudad daw. Kung sino lang nga panag-iya sa mga pila kagatos nga mga grabs diri sa may syudad sa Iloilo. Hindi bala? Tapos, gulpi lang may ara nga tao nga nagkwan, nga nagreklamo mga ka-K5 nga kuno wala naggamit sang may taxi kuno nga wala nagamit sang ano gani panawag siniyo sang inang yan na bala nga mitruhan, wala nagamit sa mitruhan. Pagkatapos mga ka-K5 nagsukot kuno sang 600 pesos halin sa may airport pagkadto diri sa may syudad sa Iloilo. Di perting pangakig ya, perting reklamo iya. Tapusan makita mo kakaon sa sang batsoy dito sa kakaon sang batsoy sa may kuano. Sa may Kalan-an nga ginapanag-iyahan sang inang mayor sa syudad. Maria Ihunis de Garapon ni Santissima. Ay matagahambal nga daw ginamalisyahan naton. Pero lang tawa nyo bala ko na no. Sa malipot nga sugilanon. Gahimo naman sang senaryo mga ka-K5 para nga gubon ang mga taxi diri sa syudad sa Iloilo para nga magbulos na lang tanan-tanan na grab. Ano pa na sa nagligad nga may mga balita nga gahambal nga muni moto nga sumayo lang nga mag-grab kay minong moto mga ka-K5. Gareklamo ang mga taxi bangod sa mga grab nga ini mga ka-K5. Kaya gali kay ang grab ginapanagyahan sang dako nga pamilya kay sa mga puderoso nga mga tao diri sa mga syudad sa Iloilo. Isubong ang mga taxi drivers naton ang makaluluoy. Kay subong ginaguba naman tanan-tanan ang mga taxi drivers. Pinaagi sa pagpa-istorya sang ibanda. Masos Maria Ihunis de Garapon ni Santissima man. Sige lang. Ang aton naluuyan sinidiri mga ka-K5 ang mga taxi drivers. Kasi pila kadlaw bla. Pangon taton na lang mga taxi diri sa mga syudad sa Iloilo pagkatapos pasundan na lang ang mga grab mga ka-K5. May mantaga kontra sa grab niya. So ang punto nato sinidiri mga ka-K5 nagubuon mong imo sining kwan nga ang imo sining kakompetensya sa negosyo para gid lamang ang negosyo mo magsikat magnami. Hindi mayo no. So gani sa aton nga mga pumuloy diri abin sa mga taxi drivers dahil may gabi na sa inyo. Pabakura nyo mga kaugalingon nyo ha. Hindi ka mo magkabalaka. Ngara pa man na mga ka-K5 nga mag-aapin sa mga dampig sa inyo da sa tanan nga mga taxi driver. Hindi ka mo magkabalaka. May mga tao pa nga mga dampig sa inyo ha. Grabe nga mga pamaagi no. Wagid. Mga hindi lang ni K5 News FM ginaprogramahan ko, mabakulan ko naman yun. Kalma. Kanya si K5 Andre, niya kalma, baby, kalma. Kalma. Wala, sige. So, mayang gabi lang da sa aton tanan-tanan nga mga kauturan sa tanan nga mga taxi drivers da. Mayang gabi sa inyo tanan, palangga ko kamuya tanan-tanan nga mga taxi drivers, no? Don't you worry. Kaya may mga tagpangapin kamo May mga tagpangapin kamo mga ka-K5 labi na sa tanan nga mga taxi drivers may mga tagpangapin kamo. Don't you worry. Kamay na lang nga mga tsimpo ang inyo sining ginahulat. Kapit na gid lang nga pila na lang ka mga binulan ang mga nakalabilin. May mga tagpangapin na kabuda sa tanan-tanan nga mga taxi drivers. Storyahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sining nga pagpangaragal samtang sa ibang panginaton nga mga balita. Ay ginatamyaw tamanggali ang aton nga mga tricycle driver mga tricycle driver tanan nga mga inang modernized jeepney ba drivers da mayong gabi man. Good evening sa inyo tanan sa mga nagapulaw pasubong nga gabi. Sino pang mga taramyawo naton tanan nga mga call center agents da mayong gabi. Sa tanan man nga mga nagapulaw nga mga security guards mayong gabi da, mga nurse, doktor, mga manunudlo, mga estudyante. Good evening. Sa mga sidewalk vendors naton dira mayong gabi man. Sa mga manug baligya sang balot da, mani, mga manug baligya sang prutas, tanan-tanan
Kag sino pa? Mga kwan, mga sastre, mga mananahi. Kag sa tanan-tanan. Aton nga mga kauturan da, mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Kag welcome na diri sa pagpangalagad sa K5 Night Watch. Sila karon ka mga dalagko nga mga balita ka informasyon nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Selebrasyon sang kasadyahan sa Kabanwahanan. Plano nga isiparar sa Dinagyang Festival. Uy! Ari. Daw nami nga balita ni. Amo chiringon makuan kita, mahiwat kita twice. Mahiwat kita sang kadua ka beses nga kasaya nga kuan, nga kapiestahan diri sa aton sa may syudad kag probinsya sa Iloilo. Mga kaka K5, kung manumduman sa aton nga mga tagparmati kung mahibaluan sa aton nga mga kauturan. Nga ining kasadyahan sa Kabanwahanan mga ka K5. Iya na ni subong niya ginahold kag ang nagahimo sini kag nagapatigayon sini. Kag ang nag-host sini mga ka-K5 among aton nga probinsya. Mga ka-K5 samtang ang nag-host naman sa aton sini nga Dinagyang Festival, of course among mga ka-K5 ang Iloilo Dinagyang Foundation Incorporated kon IFFI. Sa diin ang kahililipos lang ng iban nga mga kwan, ng iban nga mga tribo. Nagahililipos lang mga ka-K5 kay may mga nakuha kita nga mga informasyon nga halos pagkatapos mga ka-K5 sang pagpatigayon sang IFFI, pagpatigayon sang Dinagyang Festival, hindi kakabati nga nagapagwa sang statement, sang liquidation statement ang taga IFFI. Why kasang may nabatian mga ka-K5 ng IFFI may nakuha nga sponsorship nga amo ni kadamo mga ka-K5 nga baloro. Tapos ang gasto sa nga IFFI ari mga ka-K5 sa amo na nagalabot amo ni kadamo ho. Pagkatapos so sa gasto kag sa income amo na mga nagkalabilin nga mga income. So bangod sini amo ning rason kung nga nagkala-delay ang mga bagbayad ang mga paghatag sang premyo sa mga pila ka mga tribo diri nga mga nagchalampion nagdalaog delay paghatag sa ilang nga mga premyo. Mga ka-K5 kay bangod nga wala gid bilin ng kwarta kag way gid pigado gid ang kwarta sa IFFI. Ang subsidy mga ka-K5 ginahatag sa ato sila nga syudad purti kagamay sa sining ginahiwat nga Dinagyang Festival. Amo ni kun kay isa nga hindi ta mabaso ng iba nato sila makauturan ilabi na ining mga pila ka mga nagapanag-iya sang tribo nga way na lang gaintra kay nga kapos gawang ila sini nga budget para sa pag intra mga ka-K5 sang IFFO sang Dinagyang Festival naton. Deng hambal sang kuano daw may mga report kita kay informasyon na nagaplanong probinsya nga isiparar ang selebrasyon sang kasadyahan sa Kabanwahanan mga ka-K5 sa Dinagyang Festival. Kaya ang kasadyahan sa Kabanwahanan mga ka-K5 ang nag-host sini amo na ang probinsya sang Iloilo. Tangtang sa iban pa naton nga mga balita kag information, sa iban pa naton nga mga headlines. Light of Glory Taxi ginaimbestigahan karon ang ginaaligar nga hindi paggamit sang mitruhan sang ilang sang ilang taxi driver mga ka-K5. Amo ni sang ginreklamo sang isa to katawo nga nagakaon sang batsoy sa masulod sang batsuyan mga ka-K5 sang Carlos Bake Shop nga ginapanagyahan ni Mayor Jerry Treñas dito sa nagakaon batsoy. Tapos dito man sa naga-video. Tapos kaya hambal sa sila way gini way tupa ni sila ng taxi ni. Yamakon mo sila nga sakay ko nito sa airport pagkadto diri sa may syudad. Way gagamit sila nga sang mitruhan. Pagkatapos sukto nila kami sila nga 600 pesos. Perte. Mga ka-K5. Istoryahan talaga karon mga ka-K5 diri sa ato sila nga pagpangalagad samtang Congresswoman Jamjam Barunda wala pa nabaton ang imbitasyon sa iya ni Mayor Jerry Treñas nga magtambong sa Dinagyang Festival. Saan wala sang imbitasyon kadto gyapon hindi bla?
Nga kinanglan nga magkadto sa kay manti congresswoman man sa syudad sa Iloilo, hindi bla? Alang na sa karon nga hindi magkadto kay representahig siyang nagarepresentar sa atong sini nga kongreso, siyang nagarepresentar sa atong nga syudad. Alang sa magkadto to sa kwan, magkadto sa ati-atihan sa Kalibo kay hindi siya taga Kalibo. Alang sa magkadto to sa Mascara Festival to sa Bacolod, sa Negros Occidental. Siyempre natural diri gila sa magkadto sa Dinagyang Festival kay nga congresswoman sa sang syudad sa Iloilo. Bisan kinanglan bisan hindi pa sa pag-imbitaron, kinanglanon nga magkadto sa kay siya nagarepresentar sa mga pumuruyo sang syudad sa Iloilo. Mga ka-K5. Kag kinahanglan nga ang mag-iimbitar sina dira, hindi kasi Mayor Jerry Triñas sa mag-iimbitar sa kay Congresswoman Jamjam Barunda. Dapat ang maimbitar sa iya amo ang taga IFFI, Iloilo Federation of Iloilo Festival Federation Festival Incorporated. Hindi bla mo na dapat ang IFFI. Mayor Jerry Triñas dapat imbitaron man sa IFFI, hindi kay siya maimbitar. Matyagan niya sa tag-iya sang inang Dinagyang Festival. Yung problema sa inyo mga ka-K5 kay problema sila kayo daw pamatyagan nyo kamo ng hari sa bilog ng kalibutan. Toryan talaga karon diri sa ato sila nga pagpangalagan samtang sa iban pa naton nga mga balita. Pagpalupad sang drones. Ginadumilian sa mga judging area events kag sa mga events area sang Dinagyang Festival 2025. Di dapat ginman nga dumilian niya para sa safety sang publiko. Kabalo kamo, hindi pwede nga magpalupad sa mga drones. Magluwas gid lamang kung may ara nga drone mga ka-K5 nga amo na sa official nga drone nga nagakuha sang pag-video sa event area mga ka-K5. Ako pabor manda kaya dapat wala sang drones nga maglupad sa bilog nga area mga ka-K5 sang event area. Ay di ta kasiguro base bala kung may magpangsabotahe blaw palupad-lupad sa drone pagkatapos pagtupas dalom to Moriones Tigrapon Santissima. Ang unod gali sang drone sa mga ka-K5 kwan inang gani niyo nang bomba. Ay Maria Ihuni so basulan pa kita napal kita dayon nga abi kay hindi ka mo gusto nga kwan mo i-signal jamming mo silang tawa. Hindi, pinaluparan ka mo drone. Yan. Hindi man advisable mga ka-K5 nga mag-signal jamming kita kay laban-laban damo naman maapektuhan. Hindi lang kay diri sa syudad sa Iloilo maapektuhan kundi sa bilog nga area sang probinsya hasta sa Guimaras gani mga ka-K5. Hasta Negros gani labot pa mo. Kay hindi kay jamming kay why sang kwan why sa ginatawag naton mga ka-K5 bala nga pasilidades o kon sang gadget ang National Telecommunications Commission o kon NTC para nga mag-jam sa area gid lamang sa diin matumod naton ang area among event area kundi hindi kay signal jamming kundi signal shutdown. Kung mag-signal shutdown ay kung may mga emerhensya kaluluoy gid kita. Why kita sang means of communication mga ka-K5 sa bagay sang una nga tiyempo telepono malanggani sang una nga tiyempo walkie-talkie malanggani ang means of communication. Tapos sang una kung may ara bila for example nga patay may telegrama magani sang una mo malang na gani hindi bla gani kay matinaanad na kita amo na ginasiling naton bala nga naanad na kita sa pinakamahapos nga pamaagi sang pagpangabuhi kundulaon muna mga ka-K5 laban-laban na kwan kita mamaguhan kita kag mabudlayan na kita kundulaon ina mga ka-K5 kita nyo mag-shutdown na gani kag mag-backdown lang bisan isa lang kabis ang Facebook tanan-tanan ga pamuyayaw tanan-tanan galingin ulo na kuno imuon nila mo Facebook pa lang na mga ka-K5 Toryan tala karon diri sa ato siling nga pagpangalagad kag iban pagid nga mga balita kag information na tipo sa ato siling nga mga patrol reporters. Latest with the report karon kwaon man naton constitutional report nagikan sa patrol tungkol sa kay ka-K5 Jenny Kauyunan.
Ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang mga balita ngayon na batian ang builugman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500. Mga ka-K5 sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpanamati liwaton likawan naton mga ka-K5 ang mga pamaratian. Ilabi na gid ang hypertension, diabetes. Nga problema kabalang daw nagahubag imong atay. Kag iban pagid nga mga sahe sa mga pamaratian. Yari na mga ka-K5 ang labi na gid ang cancer bla niyo. Mga ka-K5 ari nang solusyon sa inyo sini nga mga problema ay Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Mayo ini para sa mga kauturan naton nga mga diabetic, mga may hypertension, mga high blood doon. Kag iban pagid nga mga balatian labi na gid ang pagpauntat sa mga bukol-bukol nga tubo sa lawas naton. Nga sa diin amo ini ang ginahalinan sang ginatawag naton mga ka-K5 nga cancer, no? Labi na ining sarcoma cancer, oh. Sus Maria Yunis di garapon ni Santissima. Ang sarcoma cancer mga ka-K5 isa ini karer kag tumalagsahon nga sa isang cancer. Apang ini ang isa sa pinakabudlay bulngon ilabi na kunara na sa late stage. Duwa ka klase mga ka-K5 ang sarcoma. May soft tissue sarcoma kag may araman nga bone sarcoma. Halos 60% sa sarcoma nagatubo ini sa kamot ukon sa tiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo. Lapit na sa liog. So mga pila ka mga factors kung nga ang nagapataas sa pagrisgo sa pagtubo sa sarcoma. Amo ang history sang radiation therapy, chemical exposure kag lawig nga mga paghubag parte sa aton nga lawas. Genetic disorders mga ka-K5 kag family history sang cancer. So mga usual nga mga sintomas ini sang sarcoma. Amo ang pagsakit ukon paghubag sa tiil naton, sa kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiho nga mga joint kag hinali lang ang pagkabali sang ato sining atulan nga wala man sa mga kabangdanan. So likawan nato na sarcoma kay iban pangasay sa mga cancer. Mag-Klinika DTX 500 na kita kag may TC adlaw-adlaw. Buno ini isang anti-carcinogenic properties ang Klinika DTX 500. Agod nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa aton nga lawas. Mataas kag masaligan man ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSA o kon sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang may TC naman mga ka-K5 isa ini ka-alkaline vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga guba nga mga selula sa aton nga lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros ini. Sino na paghulata pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas ta. Proteksyonan naton kaugalingon DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang Klinika DTX 500 kag may TC ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar kag lakip man sa tanan nga mga klinika de alternatibo, medisina and wellness centers ni Doc Ramil Uy mga ka-K5. Dali lang antes kita mag-commercial, mayar kita nga flash report. K5 News FM Flash Report. Ay nabalay nga sa may barangay Tagbak sang haro na guba bagod nga ini nabungguan sang van. So aring flash report nagika sa patrol with ka-K5 Jenny. Kauyonan K5 Jenny, go ahead. K5 John, dili kita sa buong sa may barangay Tagbak, haro Iloilo City, K5 John, matapos nga makakuha ko nga may isa ka balay ang arado sang isa ka puti nga van na K5 John. Daw kwan ba daw karabaw ba nga ginaarado ya ba? Baka sa karabaw ka K5 John. Grabe. Kung makita natin dira sa Facebook Live ka K5 John. Ang guba gid ang natubang nga portion sang pamilya. Ano gani mga last name no? Pamilya Torba ka K5 John direo ang hambal sa aton sa ina ang dasig ang pagpadalagan sang van ka K5 John. Tapos nagtaka diri sa may doko tuwak na part ka K5 John. Tapos nagtaka na ni dito sa do kusina nila ka K5 John. Kasi makita
gid pila ka portion sa ilang balay kay June. So natabo ini aksidente pasado alas 8 kay June sa diin ang pamilya to ba kay June nagapahuway-huway na bala kag bag-o na tapos paniyapon kay June kag nakibot lang sila nga gulpi lang may tupa sila balay kay June nga lang basig lang tapos duka ang malain pag ida kay June nagpangagyo lang kay June kag wala gid nagpilikid sa yung bala kay June kay mayo lang wala sang may natabo nga malain sa pamilya kay June amo lang may naguba lang ang pila ka portion sa ilang balay kay June. Okay. So may lang gani kay sa sining nagkalaguba nga balay may may nadalahig nga mga kapamilya nga naga-star dira or may mga pilason nga mga inang naga-star sa balay kay 5G ni? Actually, kay 5 June, amo lang ginang wala sang may na-aksidente o naunamid sa mga sitwasyon. Kaya bago lang din sila tapos kapanyapon kay 5 June, nagapahunay-hunay, matanaw sang TV, sang gulpi lang gidyan, naging lang arado sang van, ang ilang balay kay 5 June, nakibot magani sila kay gihimos na bala matulog, kuntani, nasa mo pa na ang natabo kay 5 June. Ang nadalasa ni sang van nga ining porsyon sang balay ni malayo sa ilang turulugan kag sa ilang paranyapunan. Actually, kasi 5 June, like agad nakita ang sulod sang party. So, kita sulod, ma'am. Oo. I-check na to kasi 5 June ang sitwasyon. Dire, kasi 5 June, amo na ang ilang kusina. Kusina, yung sala, kasi 5 June. Tapos dito, ang nabubay na portion. Kasi ang TV nila kasi 5 June. So, pabagi, dire, wala talaga ilang ang mga kabataan. Oo, dire katulong ko naman kay 5 June ang ano ni first name liwat ma'am? Raymond. Si Raymond. Ako si Ma'am Lizelle kag si Sir Raymond kay 5 June. So dire mo niya sitwasyon. Gamay na lang gid kay 5 June. Tayan na gali malabot sang van ang ilang turulugan kag ang ilang ginalantawan sang telebisyon. Oo, kay 5 June gamay na lang gid. Amo lang gid kung makita Ti ang van diin nagpalagyo pa? Ang van kay 5 June nagpalagyo dasig going kuno sa Dumangas kay 5 June. Ario pamati kay base kun pinyo malagas ni kay may nag-comment dire. May nag-comment dire nga to kuno sa may Dumangas no may duha kuno bilog motor na bungguan pag ito sa may Dumangaso. Oo, kay 5 June ang plate number ay ma'am FAB 8521. Liwat. FAB SAB 8521. Foxtrot Alpha Bravo. Amo na? 8521 kay 5 June ang 8521. Oo, tapos puti nga van kay 5 June. Ano kolor sang van? Sa aton live kay 5 June. Oo. Ano kolor sang van? Color puti. Puti. Van nga may plate number FAB 8521 kay 5 June. Okay no. So may kay na picturean ang plate number. May video kay 5 June. May video. Ang information kay 5 June nga may nag-comment sa aton nga may nagluntad nga vehicular accident dito sa Dumangas. Confirm kay 5 June nga isa lang sila ka van kay 5 June ang nag-arado diri sa balay sa pamilya Turba kag ang natabo nga vehicular accident kay 5 June. Kung makita natin sa tiway pagid makwan amo nang driver ang naka-short na Oo, amo na ang nakaitom kay 5 June ang driver nga naka-short. Oo. Pila ka bilog ang kasakay sa sarakyan? May white kita information kay 5 June kung pila ka bilog gid ang sakay sang van kaya please dire madasig lang ang padalaga niya kay kung try nato kay 5 June kadtuan sa may Banwa sang Dumangas karon tumaabutan sa nato ni kay 5 June kay may mga information nga do may napatay kay 5 June sa motor. Sa motor na bungguan ni kay 5 June. Katunto klase ka driver no, haras-haras klase ka driver no. Pagkatapos na mabungguan niya ni duwa ka mga motor ni nagpalagyo pagid, naglagan pagid.
Yes, kay 5 June. Kaya katuntugin. based kay sa information nga nakuha naton dire, sa kadasig sang dasigon sang iyang pagdalagan, ang nabungguan niya kay 5 June 150 meters ang gintabog. I-confirm naton kung amo ni ang napatay bra kay 5 June. Kito mga initial information kita dire ni kay 5 June. Busa katuntong klase ka driver ni. Inang lihog tada no sa ato sini nga mga kapulisan da kung nagapamati kamo day alarm nato ni no. Why naman ni sagyan nga iban lalang malutaw ni sa dagat ning iya nga kuani nga salakyan ni. Hindi bla? So base kung kapamati da aton nga mga kauturan da sa mga area sang Barotac Nuevo, mga area sang Saraga, area sang Nilaw da no sa ato mga pulis da ring plate number liwato. FAB ano na 8521 no? Oo, kag may information pagid kay 5 June nga may pusil kuno nga dala ang driver. May pusil pagid nga dala ang driver. Kag nanaya pa kuno kay 5 June. Amo gali ni nga nalagyo sa kay nga illegalista guro ni tunto nga ni. May dala pagid nga pusil. Kaya aside sa nakabunggo siya kay 5 June, damage to property, ang base may i-confirm ta kung may nabungguan siya nga may napatay, base ano pa rin kay 5 June, ang homicide, kag ano pa rin kay 5 June ang election gunman, so sampaw, di siya kaso, ang posible ipasaka sa iya kay 5 June. Inaya kun madakpan ta sa nga makuhang pusil sa iya no, kay matiga palagyo pa sa subong mong. So, naka-short ang driver, hindi galing masyado makuha ang itsura kay kapanabon siya, no? Yang itsura may tabon. Gintabunan niya ka t-shirt nga green. Oo, ano ka di malason bra kay 5 June nga matapos siya din na aksidente sa may parang pagpakadto yung sobra kadasik sa iya pagpadalagan, may aksidente magtidto, may nabungguan siya sa Dumangas, Iloilo, kay 5 June. Kag may information nga ang gani napatay ang isa sa mga nabungguan niya kay 5 June. Okay, sige no. So ginapanawagan nato ng ato sini nga mga kapulisan dira sa may area sa mga banwa masunod sa may banwa sang Dumangas, no? Banwa sa Barotac Nuevo, malanada mo pagkatapos ng Dumangas, Anilaw, Banate, pagkato Ahoy, kon maglapos sa may piyak nga dalan, lapusan niya sini ispututan. Pagkaabot sa pututan da, buti mo damo na sa katuan dahil may mga maasin, may mga mina, no? May haniway kag ang ibanda labot sa pa City basi makadiretso patos dumaraw bla. After this kay 5 June, diretso nato no ang banwa sang Dumangas, i-confirm nato dito kay 5 June ang aksidente man nga nagito. Ini information kay 5 June nga nakita ang driver kuno kay 5 June nalagyo nalaya sa pusil sa mga kabataan, patay gid ang duha ka bilog nga gisakyan na kay 5 June. I-confirm to ni kanila kay 5 June sa ton nga mga otoridad kay 5 June. Sige no. So balikon daga karon kay 5 Jenny sa mga follow-up report ni kung makalabot ka sa may banwa sang Dumangas, hatag ka lang diri sang kuano, hatag ka lang sang go signal kung kwaon ka namon kung nara ka dito sa may banwa sang Dumangas kay 5 Jenny. Okay. So mga ka-K5, standby kamo sa ato sini nga mga pinalanggan nga mga tagparamati. Salamat kay sa kay K5 Jenny kauyunan direkta sa may area sang Tagbak, no? May nabungguan nga may ginarado mga ka-K5 sang sining isa ka van nga puti nga may plate number mga ka-K5 FAB kon Foxtrot Alpha Bravo, no? Foxtrot Alpha Bravo. Amo nang iyang plate number and 8 ano to nang ano ang plate number nito ay 5821 no kon 8521. No? Mga ka-K5, amo ning plate number sang sining salakyan nga van nga color puti mga ka-K5. Inarado ya diri mga ka-K5 ang balay diri sang mga pumuluyo diri sa may isa ka balay diri sa may barangay Tagbak sa distrito sang Haro. Din pagkatapos nagpalagyo siya. Pagpalagyo ya, dumiritso ini sa may area kagdra nag-agi sa may banwa sang Saraga.
Pagabot sa may Banwasang Saraga, may report kitang nabato nga may nabungguan pag isa sa may Banwasang Saraga. May dalasapin na 8521 gali, no? So ang plate number is Foxtrot Alpha Bravo 8521 mga ka-K5 no 8521. So amo ni iya nga plate number, isa ini kaputi nga kolor nga van. Mga ka-K5 ang driver suno sa informasyon may pusil pa. Nagpangtaya pa sa mga tao diri sa may nabungguan niya nga mga nga balay, ginarado yung nga balay. Then pagkatapos dumalagan liwat ang tang salakyan nga van, dumiritso sa area sang dumanggas nag-agi sa Banwasang Saraga. Sa may Banwasang Saraga may nabungguan pagit siya. Pagabot sa may Saraga, lumampas pagkato sa may Banwasang dumanggas, may ato pagit sa kunong nabungguan nga mga nakamotor to. Tuntugid. Naiya gini sa karon. Yung mga ka-K5, no? So gani sa ato sila nga mga kauturan, base ko pamatidra, mga flash alarm naton, tagsa ka mga kapulisan naton sa mga kabanwahanan nga maagyan sinisang van nga ini. Ang report, ang driver mga ka-K5 nagpanaya-taya pa sang pusil. May ginauyatan nga pusil. Ano ni sa illegalista base kung may mga dala nga siya boto. Kaginalaga sa aton nga mga pulis to, mga ka-K5 Okay, may pusil ko no. So istoryan tara karon kakwaon na to ng mga follow-up report. Nagikan sa ato siring nga patrol. Kaya ang patrol naton karon padulong dito sa may Banwasang Saraga pagkato sa may Banwasang Dumanggas. Asuyon sang patrol naton ang ginagyan sining dungol tonto nga klase sang driver nga ini mga ka-K5. So balikay kita dugay pagkatapos sa ato siring nga mga commercials. Ang aton nga oras alas 10:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil man actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa akin. Yes. Wala pa yan. Ubot nga magkapunanay,
aton gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anuman kabudlay wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamiling nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga
bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minun. Isa na rin kabudlay, isa na rin ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makako, and the instrument na gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaan, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyubo sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hamba na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niya si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya.
kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad ang aton nga oras karon. Nakalabor kita sa 30 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Urato na to nato ang pagpanumbalik sa ato sining patrol nga naglagas dito sa may banwasang Zaraga kag sa may banwasang Dumangas nga sa diin ang report kag informasyon nga may nadalasa pa ito nga mga tawo kag mga iban paging nga mga motor kuno to ang ining suspect mga KK5 nga naga-drive sang van mga KK5 nga sa diin nag-arado sang balay dira sa may area sang barangay Tagbak sa distrito sang Haro. Then nagpalagyo pagkato sa Zaraga. Report kay informasyon na labot sa Dumangas. Report sa informasyon mga KK5 may dala pa nga pusel ining ining driver sang van nga nagpangbunggo sang mga balay kag sang mga motor sa tunga sang dalan halin sa Tagbak Haro pagkato sa banwasang Zaraga pagkato sa may banwasang Dumangas. So balikon nato na karon mga ka-K5 diri sa ato sining pagpangaragad. Ang ano nato ang pagpanumbalik sa ato sining mga patrol reporters. With ka-K5 Jenny Kauyan this time check nato na ato sining latest weather report. Nagikan sa Pag-asa. Kun naton si Engineer Ferds Rubin. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening. Go ahead. Yes sir, good evening sa aton mga kapitalamati. Sa aton nga latest analysis mo, northeast monsoon nag-apekto sa may northern ug central Luzon. Samtang sa karon wala man kita may gina-monitor nga low pressure area or bagyo sulod gudwa sa naton Philippine Area of Responsibility. Easterly sa init nga hangin halin sa dagat Pasipiko among nag-apekto sa nabili na bahin sa aton nga pungsod kag bangod sining sistema. Western Visayas generally fair weather pero kung kaysa sa posibilidad sa mainit o mapaang panahon sa aga sa udto, pero may posibilidad man sa mga pagulan-ulan sa ibang parte sa rehiyon sa hapon or sa kagabihon dala sining hangin easterlies. Kasarangan na hangin halin sa amihanan siahan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa serangan at mga pagbalod sa agatan. Temperatura yan sa 26 hanggang 29 degrees centigrado. Adlaw nagtunod alas 5:48 kanina sa hapon, abot na kinibuas alas 6:13 sang kagahon. Amo niya itong latest weather update na lideris Pag-asa Iloilo, First Rubin, madabugin ito lang. Salamat kid, Engineer First Rubin. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatayan mga ka-K5 ang latest weather report nagikan sa ato sining Pag-asa. Kapot siya kay Engineer First Rubin. So daw matawhay man ang ato sining panahon. Wais ang mga namonitor nga mga weather disturbance mga ka-K5 no. Sigani sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. Tawhay kita sa mga gusto nga magpalayag sa tunga sa kadagatan. Sa mga mangingisda na tundra, safe na safe kita subong magluwas ki lamang sa mga pulupugada siguro no. Ang mga buhawi nga mag-igo sa aton kung panaritan nga nagkadto kita sa tunga sang dalan mga ka-K5. Daligid lang sa ato sining mga tagparamati ha. Kaya nga nang naton nga magapanubalik ato sining patrol dugay-dugay. Kung makalabot na sila dito sa area sa diin natabuan ang ining pagpangdalasa sa sining van nga niyo, hindi ko ni puguntatan mintras gini malabot ning dungol nga van nga niyo. Nakadalasan sa sang tao diri sa may area mga ka-K5 sang barangay Tagbak sa distrito sang Haro. Nakadalasan sa mga balay di pinangwasak yang balay di. Pag nalagyo pa yung tunto niya tapos nakadalasa pa yung sa tao kuno dito sa may banwasang Zaraga.
Pagkatapos makadalasa sa tao sa Saraga, dumiritso pag ito sa may Banwa sa Dumangas. Aba, may ato pag ito. May nadalasa pag ito siya, Pagka namin klase ka driver ni mga ka-K5. Ginpalagyuhan niya ang iya sininga. Mga ginpang halitan, mga ka-K5. May lang gani kay ang nabungguan niya nga balay. Lapit na gidlang malabot ang ilang nga daw medyo salasala. Nga sa din, dito sila nagapulungko, mga ka-K5. Kag nagalantaw sang telebisyon. Bago lang kitapos panyapon. Kay kung wala ini kung pananglitan abi nga mga ara sila sa sagwa dapit nga nagapulo pa hunay-hunay. Alaban-laban madisgrasya kay hulang tawadyo lang itsura sa balay na karawasdak gido. Mga ka-K5 bango siyang agi sang sining van mga ka-K5 nga nakabunggo o nagbunggo sa sining balay. Tira sa may barangay Tagbak tapos siya bunggo. Nagpalagyo pa ini siya, inatras ang salakyan, kag magpalagyo. Report dito sa napakalabot sa may Banwa sang Saraga. Daw may ginbiktima pa to sa liwat sa may Banwa sang Saraga. Hasta pag dito sa may Banwa sang Dumangas, mga ka-K5. Grabing abilidad siyang tunto niya, no? Tiabilang tawon, tabi ko may mga liog tabi K5 Andre, kung may ara kada nga number sang inang Dumangas sa Municipal Police Station. Kung may gani sa may Banwa sang Saragabe, may nakay magkapamangkota sa mga pulis dito kung matuod din ng informasyon para nga makwanta bala madayday ta. Kag malabot naton kay ang ato sila nga patrol ga pagkadto pa lang dito sa area. Antes nga mintras nga way pa nakaabot ito nga to sila nga patrol, mga ka-K5. Mauna kita abi sa pagkontak sa mga pila ka mga police stations dito. Kay laban-laban nakalabot naman sila dito ang informasyon, no? Ilabi na gid sa may area sang Banwa sang Saraga, mga ka-K5, kaya muning unahon tang Saraga kay daw muning una nga gin labayan niya. Then dumiritso kuno ini sa may Banwa sang Dumangas niyo. Pagkatapos na pag-abot ito sa Dumangas, may nabungguan pag ito siya. Ang report kay informasyon nagpalagyo pag siya kuno. Yung pamangkot din siya nagpadulong. Kaya parang nga ma-trace up naton, mga ka-K5, no? Kung bala, ini siya ang sa diin nagpadulong naman, mga ka-K5, no? So, kinahanglan malabot na yung driver ni kay man nga basi damo pa yung mahalitan niya bla. Katuntong klase ka tao to. Hindi yan nga basi pariho to sila sa nga tong ginlaga sa aton nga mga pulis nga gindrag by bus bla to nga nagbato pa sa aton nga mga pulis, mga ka-K5. Kaya hindi ni sila magpalagyo kung ini sila mga ka-K5 hindi ni magpalagyo kung waay sa mga dala nga mga kontrabando. Kaya ito siyempre pag once nga may matabo nga mo kasubong sini, siyempre maimbestigar naton nga mga pulis. Pag abot karon ka mga pulis to, laban-laban rikisahon ang salakyan. Pagrikisa sa salakyan base kung may mga karga tong mga kontrabando, mga tunto nga to, amon ko nga nga nagpalagyo ini mga ka-K5, hindi bla. So gani standby kamo kay aton nga tinguhaan, mga ka-K5, nga labot kag makuha ang mga informasyon kung bala matuon ning informasyon nga may mga nabungguan pa ini dito sa may Banwa sang Saraga kag sa may Banwa sang Dumangas. Ang ining salakyan nga ini nga van, mga ka-K5, no? May mga ara na si K5 Jenny. Pero check naton mga K5 si K5 Jenny ara na sa lugar which is padulungan sa may Banwa sang Saraga lang anay, no? K5 Jenny sa Kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon report. K5 Jenny, go ahead. Yes, K5 Dili kita subok sa may Saraga Municipal Police Station kay Action. Tapos nga dirigi na turnover ang K5
pang-arado dito sa balay sa may tagbak haro Iloilo City and allegedly kay nga nakapuno sa duha ka motorista kay Sanjud sa barangay Tubigan, Zaraga, Iloilo kay Sanjud. Pero doon di sa may banwas ng Tumangas kundi sa barangay Tubigan, Zaraga, Iloilo kay Sanjud. Barangay Barangay Tubigan. Oo, barangay Tubigan, Zaraga, Iloilo, mga pumunta na tayo na pagbo ang aksidente kay Sanjun. And based aton initial information nga nabaton wala kay Sanjun, nagasakay ning duha ka babayi kay Sanjun, duha ka babayi. May idaron 30 to 31 years old kay Sanjun. Sang natabo ining aksidente nga nabukuan sing aton nga van driver kay Sanjun. Kaya may information nga dead on arrival gid ni kay Sanjun ang duha ka babayi kay Sanjun. Sus. Oo, ang kay Sanjun. Anong ginakuan? Anong ginasakyan sa duha ka babae? At motor kay Sanjun. So naka-motor. So ang motor nga ini nga ginasakyan sa duha ka babae nga nagang kasanay ang duha ka babae. Yes, kay Sanjun. Tapos amo ni ang gindalasa pagiliwat sang sining van, confirm nga amo giman nga van ang nakadalasa diri sa may barangay Tagbak sang balay, amo ginman nga van ang nakabunggo man to sa babae sa nagaang kasanay nga babae. Yes, kay Sanjun. Okay. Kay may information lang amo to una kay ginatong information nga abi naton sa Banuas ang Tumangas kay ang nag-first nga responde kay Sanjun is ang Tumangas nga medical team bala kay Sanjun kumaga ambulance. Okay. I mean, amo no nga abi naton sa Tumangas natabo pero sa barangay Tubigan, Zaraga natabo kay Sanjun ang aksidente. Tapos after natabo ang aksidente kay Sanjun, ang driver surrender sa may Banuas sang Alaganes or sa Alaganes Municipal Police Station. Then after that kay Sanjun, turn over sang Alaganes Police Station sa may crime scene dahil kay Sanjun kundi natabo aksidente kag kay Sanjun din dala diri sa Zaraga Municipal Police Station kay Sanjun. So diin ang kwan ang van nagpanagyo gyapon o kon nadakpan sa ato sini nga mga pulis? Actually, kay Sanjun, wala siya nalagyo. Personal na turnover ang iyang kaugalingon sa Leganes. Okay. Then, after that, dali lang. Ang una-una, sa din ang una nga natabo ang pagbunggo diri sa may takas. Yes, kay Sanjun. Sa may takas, sa may tagbak, gali. Tagbak, oo. Pagkatapos bunggo sa tagbak, dumiritso sa pagkato sa may Saraga. Pagkabot dito sa may Saraga, ginbungguan niya pagini ang duha ka mga babae nga nagang kasanay sa motor. Yes, kay Sanjun. Tapos nagbalik sa liwat kag magsurrender sa may Liganes. Yes, kay Sanjun. Kita mo katuntoy. Kung may nagpalagyo diri palantana sa may tagbak ni kagwa ko na sa nalagyo, kundi way tanin patay ning duha ni. Ano na kay Sanjun, ang hambato sang pamilya turba kay na. Kung buhan niya lang to sila kag ginatubang ang iyang naobra, why na tani may duha ka kapuso nga nadula bala kay Sanjun. Isa karon yung igid ang duha ka babayi kag try na tong kala ang driver nagapamalibad kay Sanjun nga magpa-interview. Ang driver sang salakyan? Ang driver sang van kay Sanjun. Sang van, pilak bilog sa kay driver sa may van now? Siya lang man kay Sanjun or i-confirm ta pa. Okay. I-confirm ta pa. So ara sa subong sa may Liganes Police Station. Dili siya Zaraga kay Sanjun. Ara na sa turnover sa liwat balik na sa may Saraga? Oo. Okay. Tanong pa to ng informasyon nga may kuan siya may dalang pusel? Actually, kay Sanjun, gin-try na to na pangakot kung may na-recover na police, pusel kay Sanjun. According to the police kay Sanjun, di-search nila ang area pero wala sila sa may na-recover na any firearms wala kay Sanjun. The possibilities are, for example, since kinhaboy niya, pangato siya sa Leganes, since balaan niya man or aware man siya, nagkatanaw mo siya sa balita, nga may kumaliggan ban kita kay Sanjun. Di amo na guro possible, ginhaboy ang pusil or we don't know kay Sanjun gintago pero as to the Zaraga Municipal Police Station may isa lang kita kasi Sanjun recover pero yung witness kita na kay Sanjun nga may mga gintayaan siya
pang hotel kay Fab John. Ano nga mga kwan ang suspect ni or ang driver sang van, ang van subong din ara sa may banwasang Saragaman? Ari di ka kay Jones. Okay. May i-check na itong taon nila niya ang van. Kaya may puti diri nga van kay Fab John malapit sa area sa kay Fab John. May parking. Okay. So hindi ka kay Fab John. Ang plate number Fab, ang plate number kay Fab John, Fab 8719. Ano? Ang plate number Fab 8719? Oo, 8719. Tinga 8521 to ang ilang na picturean to ya sa may kwanaw, sa may tagbak. Amo ni ang pamangkot karon si Saudi. Nung alain, basta lain man bala ka kay Fab John nga ban, i-try na to na i-confirm kung di or base dito kay Fab John sa Laganes ginbilin kay digin turnover sang pulis kay Fab John ang suspect sa Zarangana. So basta dito lang ana ito ginbilin ang van. Okay. So laing gali nga van ang imong nga kwanda nga nakita. Tingala ko gulpi lang nagliwat iyang plate number ba? So, may kwan pa sa may chimpo pa sa magpanaog sa iyang sarakyan ka mag-ilis ang plate number? Oo, ang may mga dirigan iti Fab John, ang iba nga himata sa mga driver sa van bala kay Fab John. Kaya currently grabe. Investigaran sa kay Fab John. Grabe sitwasyon sang duha ka babae ni nga nagasakay sa motor o ka luluoy gid gali sang pinangbungguan niya ni sang sining driver nga ni. Oo, kay Fab John. Kung may video kita dira ginsen. Ang natingalahan naton amo ni nakabunggo na sa nga daan sa may tagbak. Ginarado yan ang daan tong balay sa may tagbak. Pagkatapos nga malagyo pa siya, nga masurinder man sa may Liganes, mamunggo pa sa liwat sang nakamotor to yung mga babae. Tiway gid. Wag gid kalabot-labot ning duha ka babae nga ini nga nagasakay sa motor nga kasanay ni kay nga kalayo sang lugar nga iya sini nga na biktima nga tagbak pa lang. Pagkalabot pa sa Saraga ka mamunggo tao to ka magbalik sa Liganes ka magsurrender. Muna bla. Ano ang klase ka uto ka tao ni man? Kung way tani mapalagyo ni kun tani way nasa sa may nabungguan nga nakamotor pagid na nga duha pa kabilog nga mga babae nga danang pinamungguan niya na kag puro patanan patay niyo. Ti amo nang kaluluoy kay Fab John. Ano lang na masubo lang ito kay Fab John. Nagpalagyo ikaw sa unang krimen ni ginobra without thinking bala kay Fab John nga mas lala sa gidali ang sunod nga matabo kay Fab John. Ti kaluluoy lang ang pamilya bala kay Fab John nga duhagid ang naguna sa ida kay Fab John. So liyog tabi usisa kag ibalo akon ano ang pangalan sining driver nga isang salakyan ni may kay para nga mabalaan ta base kon kay pusipos na po, sikat galing ngalan niya na iblaw ng K5 Jenny? Yes, kay Fab John. Tapos, ang information ito na nakuha, bago lang ito kay Fab John, nga ang van kay Fab John, dito area, sabihin natabo ang aksidente. So, after this kay Fab John, kanto ang itong area, kung di natabo ang aksidente, tanaw natin ito ang sitwasyon. Kag i-confirm natin kay Fab John, ang information may nga nabato natin, kung niyara ginman kay Fab John, ang postel nga bitbit ang driver, kag nagsalaya sa pila ka mga residente dito sa area kay Fab John. Okay, so bot silingon nga ang ang van ato gali to na bilin sa may barangay Tubigan sa Banwasang Saraga sa diin dito natabo ang pagbunggo sa sining motor nga ginasakyan sang duha ka mga babae nga nagaangkasanay nga sa diin gin-report nga dead on arrival sang gindala sa ospital. Din nga ospital ni sila gindala ni kay 5 Jenny? So far kay Fab John, wala pa kitasang information, no? Kung diin gindala ang ospital ining duha ka babae kay Fab John. I-check na to ang karoon kay Fab John, no? Kung diin sila gindala kay Fab John. So tawan nyo bala mga ka-K5, no? Ginapakita namon sa inyo sa Facebook page sang K5 News FM Iloilo 88.7 ang unay nga ginarado nga balay sa may barangay Tagbak. Ti kalayo sang lugar sang Tagbak pakadto sa may Banwasang Saragamong. More or less mga pila pa na ka kilometro, siguro mga 30 kilometro siguro no? Ang halindere
sa may barangay Tagbak pagkadto sa may Banwa sang Saraga labi na gid sa may barangay Tubigan. Ang barangay Tubigan ni kay 5 Jenny before sang Banwa ni o kun after sang Banwa pagkadto na sa may Bangga Bante. Actually, kay Sir June, hindi kita familiar kung di ini ang barangay Tubigan. So, tuntuan natin kay Sir June ang area. Sige, be. Oo. Lido, nagpakanto man to ato, nakapulutan kay Sir June. Ito sa mga yakag. Sige. June, ang information, kung may nagpanaya, gitna sa postel kay Sir June. Okay, so hatagan ta ka mga 2 minutos, no? 3 minutos nga tsansa nga makasakay sa patrol ka makakadto dito sa area kay para nga maka-video kita live dito sa lugar. Kag makapuro pamangkot kita dito sa mga residente bla sa mga pumuluyo nga ato dito sa natabuan sa residente kay laban-laban ang motor ato pa nato kag ang ining van nga ini mga ka-K5. Pero ang suspect yara na sa may Saraga Police Station Subong. Yes, kay Sir John. Chiringon way sa surrender sa Leganes, dra sa surrender sa may Banwa sa Saragaman kay dra sa na Kabunggo. Again, kay Sir John, nag-surrender siya sa Leganes. Turn over siya sa Saraga. Turn over sa Leganes. Paano siya nakakadto sa Leganes man? Ang muna ang nga palamang ko tanon kay Sir John. Grabe no, sige lang no. Pang-angot-angoton tani karon kay galibog ulo tay ang iyang salakyan ara na bilin sa may crime scene, bot silingon ang iyang salakyan ara na bilin sa mabungguan niya ang duha ka mga kababainhan nga ining sa may motorsiklo no. Nga nagasakay sa motorsiklo pagkatapos paano siya nakabalik to sa Leganes? Ano nagsakay sa jeep, nagsakay sa di pasahero nga salakyan, may another sa nga salakyan, para nga makalabot dito sa may Leganes, kag dito sa may Leganes siya nag-surrender, tapos ginbalik pag isiliwat kin-turn over sa may Banwa sang Saraga muna. Tanawon na kita dyan. Awot-awoton na doon. Kay ang information kung nakakita dyan, mga initials pa man lang nakakita dyan mo. At least mga taga na ta initial information, madugangan ang detalye at natabong accident kakita dyan. Kaya hindi niya basta-basta kakita dyan mo. Una daan na ang ito may ginarado, ginpalagyuhan niya ang pamilya turba. So sobra niya kapalagyuhan kakita dyan, may mga duha kakabuki niya na otas kakita dyan. Ang utang-uto na ito ni kakita dyan, bantayan natin ang dugang update. Kaya after this kakita dyan, napadulong kita sa barangay Tubigan ng Saraga kakita dyan. Sige no. So ganda ka tsansa nga makasakay subong. Dali gina sa ato sila nga mga tagparamete. Thank you gid kay 5 Jenny. No, sakay na sa patrol mo kag para makakadto ka na dito sa may lugar mga ka K5 no. Ilaw lang ko off na sa iya kay 5 Andre. Si K5 Jenny para makasakay sa salakyan. Sa ato sila nga patrol makakadto dito sa may barangay Tubigan mga ka K5 sa Banwa sang Saraga. Sa din dito natabong insidente no. So makita ninyo gina-flash naton ginapakita nato sa inyo sila sa ato sila nga Facebook page sang K5 News FM 88.7 ining gindalasa nga balay nagakalawasak nga porsyon sa balay dira sa may barangay Tagbak no sa distrito sang Haro. Ang pagkatapos nga madalasa ini ang balay dira sa may barangay Tagbak sa distrito sang Haro. Dumalagan sa Paragyo pagkato dito sa may area sang Saraga. Paglabot ito sa may barangay Tubigan, Banwa sang Saraga, may nagangkasanay nga duha ka babae sa motor. Gindalasa pag isang tunto niya. Mga ka-K5. Pagdalasa sining motor nga nagangkasanay nga duha ka mga babae, mga ka-K5 makon mo mga more or less mga ara sa dalagan siguro sa mga 50 to 100 meters. Ang gintabugan sa sining duha ka mga babae nga nagasakay sa motor mga ka-K5. So gindala sa ospital suno sa informasyon, gindala ining duha ka mga babae sa ospital pero gindeklarar nga lunsay mga nagkalamatay, dead upon arrival. Ining duha tanan ka mga biktima kun duha ka mga kababainhan nga ini mga ka-K5 nga amo panikaron subject naton nga paano na informasyon kung bala mga taga-diin ini sila mga ka-K5 kag kon bala sinong pamilya nila sinyo kay laban-laban makibot kini ang mga miyembro sang pamilya mga ka-K5 no? So ang una mga ka-K5 nga report may kang tanan sa spot report nga padala sang Iloilo Provincial Police Office mga ka-K5 mga alas 9:10 ang gabi dira sa may barangay Tubigan sa Banwa sang Saraga may isa ka Honda Click nga ginapanagyaw ginadrive
sang sining nagahingalan sa kay Mary Grace Condino Mandate. Amo ni siya ang isa ka biktima, nagaedad sa 30 anyos. Kag ini siya mga ka-K5, isa ka babae nga residente sang barangay Burilao, Mandurriao, ba taga Burilao, Mandurriao pa ning babae niyo. So ibalik na tong kuan na K5 Andre ang inang video sa sining mga duwa ka mga babae ngayon no. So ang ining isa ka babae mga ka-K5 nga taga drive sang Honda Click ang ginhingalanan sa kay Mary Grace Condino Mandate, 30 anyos, taga barangay Burilao, distrito sang Mandurriao. Ang iya nga backrider nagahingalan sa kay Mara Hiradura Cordova, 31 anyos, isa ka babae kag taga barangay Poblacion, Bago City, Negros Occidental, Aragay. Mga pangayaw, isa taga barangay Burilao, Mandurriao, isa taga barangay Bago taga barangay Poblacion, Bago City, Negros Occidental. Mga ka-K5, ang van nga ini isa ka photon, mga ka-K5, nga may plate number inang FAB 8521. Amo ini ang nagbunggo. Ang driver mga ka-K5, ariyo ng tawa nyo. Ang pangalan sa driver, amo si Jerry Tolentino Gonzales, 53 anyos, isa ka lalaki kag residente sang barangay or sang Ledesma Street, Pututan, Iloilo. Taga Pututan ang buwisit niya ning animalya o taga Pututan mga ka-K5. Ang informasyon dere nga ang halin kuno sa may Dumanga Sport pakadto sa syudad sa Iloilo sang inisya ang nagbunggo kuno abutsi ningo nakapadumanggas pa ning haso nga ni mga ka-K5 abutsi nakapadumanggas kin man siya. Ang ining driver nga ini nga si Jerry Tolentino Gonzales, pagbunggo ya diri mga ka-K5 sa may barangay Tagbak. Ako ni nakabunggo sa may barangay Tagbak. Binungguan niya ini ang mga pamalan ni inarado ining balay da sa may area sang kuano sang barangay Tagbak. Pagkatapos nagpalagyo ang tonto niya, dumiritsos dumanggas. Kaya rin nagkagwa ang informasyon nga investigation sa aton nga mga pulis. Sa spot report sa ato sila nga pulis sa Iloilo Provincial Police Office. Nakabutang dire nga ini siya ang halin sa may banwa sang dumanggas galio. Tapos nagbunggo ini ang nagbungguan na duwa ka mga motorsiklo nga nagkaresulta sang duwa ka mga biktima nga nakaangkon sa mga kapilasan sa nakalilang nga parte sila nga lawas. Gindala sa Dumangas sa Emergency Response Team sa may Ramon de Duremdes District Hospital sa Dumangas. Samtang gindeklarar ini ang isa nga napatay alas 8:50 samtang ang ikaduha naman ang gindeklarar nga napatay alas 8:53. Subong gila mga gabi ni Dr. Tori Ivan Goles, ang attending physician sang Dumangas District Hospital mga ka-K5. Si Jerry Gonzales ang under sa custody sang police station sang Banwa sang Zaraga mga ka-K5. So para sa dugang nga mga investigasyon mga ka-K5 no. So ari K5 Andreo ilo ko bi kuha ni sang numero ni kuano ni Police Staff Sergeant inang Ivan dali lang i-send ko si mo para nga makba mong number kag matawgan mo ni si Police Staff Sergeant Ivan Christian Saludares. Mga ka-K5 nga amo ini mga ka-K5 ang aragali sa aton nga kwan
Ara man da, no? O liw na kundi ko nagalin na pag-i-send kay ara ka manggali da. Sa group chat. Sige, no? So, liw na to ni abi kay 5 Andre tawgan be ang ato sining inang investigador sang pulis nga si Police Staff Sergeant Ivan Christian Saludares, pero kung waay siya, liog ko ang Deputy Chief of Police nga si Police Lieutenant inang Renel Lauron, no? Araman may number man siya, no? Liog ko bi kay 5 Andre para nga mausisa tagid, no? Kung ano ang ilang initial nga investigation sa sining driver. Gusto ko malabot mga K5 ang kung anong rason sining bodo si gagugagong classic driver na mga K5, no? Nga mo naging himo yaman mga K5 bilang tawa nyo bla kung anong ang travel ya bla kag nga way malabot sa aton nga mga pulis dayon nga way badakpan sa aton nga mga pulis ni man nga way dayon maantisipar sa pulis kay kung antisipar tanin sa pulis naton kag nadakop ni dayon sa mga pulis naton di ko ni tani way na ni mabungguan ning duha ka mga kababainhan ning isa ni pangayaw po taga Bago City, Negros Occidental pa niyo. Ang isa mga K5 taga diri sa may barangay Bulilaw, mga K5, no? So, arang pulis na way pa. Okay, so balik ara na. Okay, so balikon ta karon nga ato sining pag alang-alang pa, okay. So pagbalik naton mga K5, balikon naton na dugang nga mga follow-up report na nagikan sa ato sining patrol. Upod sa kay K5 Jenny Kauyunan and upod man sa mga sa ato sining makatapos ang kapulisan para nga ma-interview naton karon dugay-dugay diri sa ato sining pagpangalaga. Si Lauron alang-alang pa man si Lauron. Okay, no, so balikon ta sa ato sining pagpanubalik mga K5. Kaon naton ang mga balita kay impormasyon nagikan sa iban pagid na mga follow-up naton sa sining insidente nga nagluntad mga K5 kaluluoy. Ay duwa ka mga kababaihan nga nagkalamatay sa aksidente sa sasakyan na bungguan sa sining huros-huros yung driver mga K5. Ang mga balita ang inubatan ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamate. Mga K5, may problema kabalag problema kana sa sipon hilana tubot trangkaso. Gabalik-balik nga sipon, kagabalik-balik nga ubo. At laban-laban base kon mga bakterya na o kunin gani mga virus. Nga nagsulod sa atong lawas, labi na gid mga K5 nga nagaulan-ulan subong. Base kung biktimahon pa kita sang dengue. O sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati aber mga K5 basta gani amo na ginabatsyag ninyo sa atong lawas o sa inyong lawas kinanglano na ninyo nga mag D3 Bio. Kaya ang D3 Bio isa ini ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties labi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides. Kag isa na diri nga tawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga K5 nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa ato sining nga palibot. Ginapanami sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Kaya vitamin K mga K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa pag-bleeding sa o kung sobra nga bleeding kung ikaw ang ginaigo na sang dengue mga K5 sa ato sini nga lawas. Kag ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation kag nagabulig man agud nga malikaw ang lawas nato sa bleeding kag maimpiktar sang dengue. So gani ano pa ginahulat nyo? Sipon hilanat ubo trangkaso, dengue virus, mga viral and bacterial infections mga K5. Yari na ang natural nga antibiotic. Mag-inom kita sa Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist, mga K5. Mabakal ninyo ini sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Kag subuman sa tanan nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy.
Aton nga oras, alas 11:03. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Ako ka. Ano? Ano ba? Tabos ako daw. Luha ko. Sabi mo yung pasko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Daw ko, happy birthday. Sana malala ko niya pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, kapang bunyak man siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtaw ron, magbararango na kamo.
na magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo. Kami ko mati lang kanisa kakadlaw lang kani ako nga ako lang nga asawa. Ako gali si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginak-knowledge ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray ang mga lingwahe lagal hindi ko abi ka balogid magkray. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Acknowledge ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa scenario. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pao kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao nga mag-strive hard. News FM K5 News FM championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch June Alojado Capulo K5 Night Watch K5. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon nakalabo ni kita sa 17 minutos na nakaligad sa alas 11. Balikan nato nagadugay ang report kay informasyon nagikan sa ato sining patrol with ka-K5 Jenny Kauyunan. Ini may kang tanan mga ka-K5 sa sining lang patyon tong lamok bro. Saban nga lamok diya gambal tadi sagi ka labay-labay matulon ko ni karon da. Matulon ko ni karon. Sorry so. Timan patay ka man. Budlay na basi matulon tablaw. Okay, no? So, check na to na guys si K5 Jenny Kauyunan nagpadulong dito sa may barangay Tubigan sa Banwasang Saraga. Sa din ito natabo ang insidente nga pag bunggo sa sining salakyan nga van mga K5 nga sa din nakaresulta ini sang pagkapatay sang duha tanan ka mga biktima dira sa may gindala sa may Dumangas District Hospital ang ining duha ka mga biktima mga K5 no kag bulalabot sina sining sa aton nga mga tagparamati sa aton nga makauturan nga nagakuano nga nagamonitor diri sa ato sining nga pagpangalagay sining nga bangag siguro na kabay pa nga hindi lang
Pero galing kung mga hubog, mga ka-K5 daw, hindi guro matabo ang amo niya. Lain niya mga ka-K5 ang hubog ang bangag mo. Kaya ang hubog yung mga ka-K5 ni pag aksidente yan nga makabunggo na siya. Diyan ay kaliwat makapadalagan, liwat sang salakyan niya, kaya man nga galingin na ulo yan mong. Di niya sa bangag mga ka-K5, nga tilang tawab lang lagan siya nga, na ano niya tabo ni sing haso nga naman. So kalibog yung ulo ko hasta subong. Nga makapadalagan sa sangya sini nga salakyan mga ka-K5 nga amo sini kalawig. Kag kuan pa no, disgrasya pa sang inang mga tao nga kasubong sini mga ka-K5 so standby sa ato sini nga mga tagpanamati ining mga nagkalabiktima gali ni nga kuano nga mga kababainhan mga ka-K5 daw mati na ton daw halin pa ni sa bagay amo ni gurong style ng mga motor sila no lagaw bla so dirigid siya na labot sa sining halin sa bago gali ni duwa kuno ka mga ka mga biktima niyo report kay impormasyon diri nga daw halin pa sila sa bago, nag-post pa sila sa Facebook nila. Kaya nagkabutang diri nga Bay Negros. Puli na ta Iloilo. So taga-kuan galing taga Iloilo sa Bulilaw ning isa mong ang isa ka biktima ni taga Barangay Bulilaw. Tapos may dala sa kag may upod nga halin nga taga bago ti laban-laban mga parintihanay guro ni sila. Kaya ang isa diri taga Bulilaw, Mandurriao. Tapos ang isa naman taga Barangay Poblasyon Bago City, Negros Occidental. So dito guro yung naghalin sila sa may Bago City sa Negros Occidental mga ka-K5. Kag nagtabok diri sa may syudad sa Iloilo kay mapuli na guro tani ni. Halin ni sila si Negros halin sa Dumangas guro ni. Mga ka-K5 mapapuli kung tani diri sa may syudad sa Iloilo mo kay dinalasa sining tuntong amo ning galibog ulo ta kung ano natabo kung paano ni. May ari pa nga nag-comment sa aton sining Facebook diri ang ambalyan niya kami ganis niya jud tayan pamadalasa sa may Liganes ang mag-agi ni sa Liganes ning van nga ini mga ka-K5 no. Balik ko naton si ka-K5 Jenny kauyonan direkta na sa may Barangay Tubigan sa Banwasang Zaraga. K5 News FM Hampion Report. K5 Jenny. Yes, sa K5 Juno. So diri na kita sa gintabuan sa aksidente kay ina ka K5 June sa may Barangay Tubigan ang Zaraga Iloilo ka K5 June. Diri ni sa may coastal area kung halin sa may Leganet ka June. Malapit na Dumangas ni area sa K5 June. So kung makita naton diri ang medyo madulom ang K5 June flashlight naton para makita ang mga tinulo sang dugo. Kay ang mga Barangay Tubigan di ini Coastal Road ni. Coastal Road sa K5 June sa Banwasang Zaraga sa K5 June. So amo ni K5 June sa aton Facebook Live makita ang gisang dugo ka K5 June. Amo ni ang gintunaan. Amo ni makita sa ton live kay K5 June no. Bo chilingon nga ginyud gid gali sang sining van ang ining motor no hindi pagpatamigid ka palapit sa dugo karon ma-block kita di sa Facebook ta. Palayo-layo alang palihog no para kuana no sensitive ina sa Facebook hindi na pwede pakita. Oo. Si amo ni ka-K5 June, based sa mga initial information sang mga witness bala ka-K5 June, may duha diri ka bata kay ina nga nagasunod gid sa may van ka-K5 June. Ang according to them, nga nasaksihan nila nga nasala nga lane ang driver sang van ka-K5 June. Padalaga na ini tapos gulpi lang kumbaga ng agaw bala sang lane ka-K5 June. Pag na kumbaga ining duha ka babayi among nasugata niya. Amo na ka K5 June. Wait lang bala ka K5 June kaya establish kita sa signal kaya nagadula-dula ka K5 June. Gani. Oo. Amo na ka K5 June
Pero makita nato no, amo to ang tinulo sang dugo, may mga chinilas so balang kay Sazun. Kag sa punta nga bahin, didto ka kay Sazun ang van na. So amo na karon ang establish naton kung paano nakaabot sa Leganes Municipal Police Station ang suspect sang or ang driver sang van balang kay Sazun. Okay. Sige mamang. Mamangkot kita na kay Sazun, kido medyo mafi man diri ang Zaraga Municipal Police Station na kasi Sazun. Okay. Ang Zaraga abi coastal road din eh. So ang coastal road nga area ang sa ulunhan niya sina may sakop sang Zaraga kag ang sa Piak may sakop sang Leganes. May posibilidad nga lapit-lapit gawa ini sa may Leganes ang lugar nga natabuan, that's why sa Leganes sa nakadiretso. Yes, kay Sazun. Ang lapit na lang din siya actually kay Sazun sa Leganes. Kumbaga, kaso nga boundary. Pero yung mga pila na lang sa meters nag Leganes kay Sazun. That's why siguro nga dito siya nagdiretso sa Leganes MPS kay Sazun. So, amo ni makita naton, amo ni ang mga kabataan bala kay Sazun. Or base kung nakauna responder ang Leganes Police Station kay malapit na sa may banwas ang Leganes, nakauna guro inang responder ang Leganes Police? Si pero amo na kay Sazun, pero ang hambalya nga nag-surrender dito sa Leganes MPS ining driver sa van kay Sazun. Why pilas ang driver? Why kita na to nakita gid ang driver kasi 5 no. Din ang van subong din ang van pakita din dapit ang van. Malayo pa kasi Sazun ang ginintakan sang van. Dili ang ginalaka to kay Sazun diri natabo or nagtabog ang duha ka babae based sa tinulok sang Inyo jagid gali tudo ning pagtapos nga mabungguan yang duha ngani ginlapakan niya pagkuno ka ginyudyod. Oo. After kay Sazun mga 50 meters or mga 100 meters pa sa diin nga nakabunggo ang van kay Sazun dito malapit na lang sa may suga wala kay Sazun. Nakita naton ang van dito nga nakapundo kay Sazun. Usa ka layo gali sang kan. Ayo pa kay Sazun ay layo pa. Ang ginlakas-lakas naton bala kay Sazun. May mga helmet man tani ning mga biktima, may mga helmet gali haling gali is negros ning duwa ni ka biktima ni haling gali is negros gid ni. Sakay gros barko ni nga roro pagkatapos makadto diri sa may syudad sang Iloilo kun tani. Di nagtabog ang siya motor Diyan tampe. Dito sa may mga motor, matamo pang motor nga isa ang syempre nagalay motor. Sa Majinilas ko yun. Sa Majinilas, sa motong itabugan sa motor. Tapos dra sila halin sa kuano, dra halin sa inang sa inang van. Dili na kakisag na no, amo ni ang van. Oo. Tawara gali o. Tourist transport sa kakisag zone. Oo. Ari ang i-confirm na to na plate number 8521. Amo ni ang nakabunggo man dito sa may tagbak. May tagbak. Ate amo ano na saman sa hindi pa sa hero na? Probably kasi sa zone pinakabutan ni Tourist Transport Service. Gani? So ako ni ang mga nagabiyahe Boracay, Aklan, balik Iloilo, mali balak si zone. Di pa sa hero galing nga van niyo? Tapos sa tunga man kasi sa zone, I mean sa tubang nga part kasi sa zone, makita natin na wasak ang parte balak kasi sa zone, no? So makita natin sa daan natin, amo ni ang tubang, sitwasyon sang tubang sang van kasi sa zone, so medyo yupi gid kasi 5 zone. Amo gali ni nga way na sa nagpalagyo kay nga hindi na ma-drivean ang van sang gago-gago yaho bulkan namin dulon na kasi ka tao. Kung mga pwede pa nakadlagan ang van niya, ipadlaganon niya pagiguro na pagkatapos itong iligsa itong duwa ka babae to sa motor to? Kasi sa zone ay mga kaladoster, dili na tabuaman para nakabot or para nag-surrender ang driver sa Leganes MPS. Ano nag-commute lang siya or may Leganes MPS? Regali si Chief Lauron. Okay.
investigador nga nagkanto dire. So wala pa naton may istorya no, sige follow up lang naton disubong para mabalaan gid naton ang sitwasyon dire kag maayo mo kay kabataan nga naka-witness na nalabas. Magagawin wala pa na-establish kung paano siya nag-surrender sa Leganes. So siguro ang aton na kuan abot dire kay na gindulong siya sang Leganes NPS. Okay. Gindulong siya dire balik. Leganes Police gid incident site. Baga, ang Leganes NPS, sir, ang una nga nag-responde. Hindi, ma'am. Siya ang nagkadto sa siya ang nag-surrender sa mga Leganes. Okay. After sa incident, siguro wala pa natin ma-establish na kung ano ang sakyan niya, pero hibaloon na ito nakarap. Ang driver, sir, may pila na nago? Wala lang natin makita, no? Pero so far, kaina sa nakita natin siya daw, ay ano ba sila under siya parang makahulugin mo yun sa mga? Wala siya nakailang. Ma'am, excuse na naman, galing natin. So, amo to kasi Feb June, no? Sa karon hindi pa establish kung paano nakaabot sa Leganes MPS ang driver kay Feb June. Kulang pang investigasyon sa aton nga mga pulis, medyo kulang pagid detalye si pulis Lieutenant Lauron K5 Jenny. Oo, try na to nung kuton ang witness kay K5 John. Ari si Paga o K5 ikaw? Oo. K5 John SM Iloilo. Ikaw ang isa sa mga nagasunod sa witness. Oo. Nakita mo gid ang natabo ng sitwasyon kay ina. Mga pasado ano oras natabo? Pasado alas 11. Ang boto ay lang ko kabalo. Hindi alas 6 man. Mga alas 9. Tulong ka naman ba? Yung pre. Mga alas 9 pasado Oo. Wala kami kabalo ay ma'am kay siyempre wala kami kabalo, wala kami dala cellphone tanan no. Pero sa inyo kasi magdamot sa likod. Kasunod kami sa lakyan, di puta nga sa lakyan yo. Hindi walang ka perti nga pangakig yaw. Oo, hindi ka mangakig man amo na ginimo sa salakyan tuod mong mamuyayaw kagid. Sa aton kung ano ang imong nakita? Ang ako totoo na nakita ko ya. Nalagi yan sa lakyan nga puti yo kay ang singgol ga sakto nga dala ra sa piyak daw. Simbungguan ka sa lakyan. Umuto nagtalalabog na kaya ang baye sa daralabo to. Muto na nilulok sa may, muto na nagpudong ka kami, kaging naman lalaki, kaging papundo na mo, nang balang hindi ka na magaling, kaya ang mga pulis pakatuan na di. Kumaga ka mo nagpapundo? Oo, ako nagpapundo. Oo, tambok na laki, nga nakablo. Pero pagkita mo, ang may ginpupot sa, may nakaptan sabi nga putin? Why, pero nakita na mo nga nagabot siya, umbot way kami kabalo kung ano gabot niya. Eh, ginganaan ko sa gimbutong ko sa mo na nga, hindi magaling na sa lakyan mo. Kaya mo to dayon nga maging gabot sa. Buto ay ko kabalo kung ano gabot niya. Dala sulod sila kaya. Gabot niya, diin ka muna. Naglaga kami dayon to kay Basitro, niya may blaway kami kabalo. Baga galo mami sa obilingo na mo daw. Oo, pero nagbalik pa kamo tiyak. Nagbalik kami ipangita na mo laki mo to dayon naglakat kami. Ibabayan na namon mo to nagbalik kami di kaya bali kami mga pulis pa dito mag-interview na lang kami. Oo. Nakita nyo kung maging naglakat sa atin, maging sakyan, patulaga na. Why? Pero nakita ko lang sa nagdabok. Sa piyak. Tapos maging istorya. Tapos ito na, uwi ko na daw sa nakita ka pagbalik ko. Ano ang sitwasyon sa duwa ka babae sang ulihin yung nakita? Gapa ang duwa ka babae. Gahulag pa? Gahulag pa. Wala na naman ba? Wala na gahulag. Oo, ano ang sitwasyon gid nanda duguon? Duguon di dyan, katulog dugo sulun na ang isa nagtabog pa ko no? Oo, nagtabog na lang. Tabog isa kabayo lang. Hanggang gas. Hanggang gas. Ari kasi person, Ano sa paglantaw nyo ang driver? Ano sa paglantaw nyo itsura sa driver? Gaano siya? Ano, hubog o ano? Driver, ano itsura sa driver? Do, tambok nga do. Basta sabi-sabiyon, ma'am. Tapos? Ako gawa nga nakablo. Bot, wala nga balong na tsura. May upod ka sa ban or wala? Ay, siyam na isa na naog sa banyo mo. Hindi mo na ako sa tayo, no? Tingin ako hindi ka magaling sa salakya mo da. Ay, may mga bakadto ng pulis. Tingin mo to doon nga na galing kami, maging gabot na.
Oh. Dahil nga naglalaga na kami. Pagpanaog yan, pagpanaog yan nung plastada, no, daw nagaduling-duling, o no, na... Kita nyo, pag panaog nga, anong pinang reaksyon na? Ang batog, ang kalmado, or kawakas? Ito kalmado, ang balya. Sino po ang nagbunggo siya daw? Pero siya ang driver eh. Bangag, gali, bangag. Namangkot pa siya. Namangkot pa siya kung sino nagbunggo siya. Why sa kabalo? Sundon ko na pero sa kahit sa lalakyan niya. Why sa kabalo, may nabunggoan na sa gali. Puta, balaan niya mong rin. Pagkasagara mo ba? Pro namangkot. Ilang ko kabalo na yan. Amo na may panson. Sino sa sinalan? Yan. Sige. Kaya? Okay. Ako sa K5, June, si Christian. Taga doon na Christian? Taga bandan lang. Naga-drive man sila sa motor nga nagasunod. Amo ni K5 doon ang driver, ikaw ang driver. Tapos si Christian sa ano sa lakyan nila, motor man? Ang motor ko sa ina sa video na itong unangin pakita, amo to ang motor ni. Okay. So sa ga-drive man sila sa motor gali nila, gasunod man sila sa duha ka babae ni. Anong plastada pag bunggo man nagsugotaay sila o kung nagasunod ang van sa sining Honda Click nga ining gina-drivean sa duha ka babae. Ano ang plastada sang natabo aksidente? Ang van nasa gatang ng agaw linya. Narong way ang sakyan. Para sa pligo, narong way kita yan. Kumbaga kung wala tong motor, diretso-diretso sa bunong. Sugot ang motor. Kumungguan niya. Intaraig yan. Tutok niyo. Sa work kilingong na K5 zone, pero ano lang sila K5 zone, ang driver na wrong way ka K5 zone, kag kumbaga, madirit ko sa tani, sa punong dira ang area. Dira ang K5 zone, kaso ito happen, nga may duha or may motor nga nag-agi, ang motor ang nadala sa niya ka K5 zone. Boss Silingon, nasundan niya, nagasunod sa duha nga nagamotor. Hindi gali ka nagsugutaay sila, kundi nagasundanay sila. Nagasundanay sila sa K5 zone. At sa wrong uwi, kumbaga, ang van, kag ang motor ni K5 zone, ang sa insakto ya. Pagka supposed to be mahalin sa tanis ng lane, kasi doon na out of control, ang ito nga ang motor, ang nagungguan niya. Ilan ang isang mga grabe namangkot pa sa kung sino nagbunggo sa sining duha ka babae? Sa ang driver to? Bo Silingon nga way sa kabalo nga way pa sa kabalo nga nakapang-arado sa mga balay ito sa may barangay Tagbak? Ang pamangkot karon kay mo ni nakabunggo na sa sang mga babalay sa may Tagbak, nakalabot pa sa may Dumangas, tapos sa pier pa sa Dumangas, pagkatapos nagbalik pagid siya kag amo pagid ang pagbunggo ya sa sining duha ka mga babae nga nagasakay sa nagkakasanay sa motor. Waay malagas ang aton nga mga pulis, wala sang responde nga natabo nga pagpangita sining van nga ini nga nagbunggo sa may inang balay sa may barangay Tagbak. Amo nang rason kun nga nakalabot pa to sa may Dumangas kag nakabalik pagit sa pabalik sa may Banwa sa Saraga pagkadto si Liganes pagitane sa may Coastal Road area kay 5 Jene. Sa start sa K5 June, nga halin siya sa Dumangas, i-verify pa natin ang K5 June, no? Kung halin din man siya sa Dumangas, kung kunin siya pakadto ka K5 June. Pero subong, ang information right now, masigurado kita, is halin sa may Tagbak terminal ka K5 June, or sa Tagbak haro ka K5 June, may nabungguan siya nga balay. After niya bungguan sang balay K5 June, natin na pagpadalaga, nag-mapsib sa diri sa area, padulong kuntani sa Dumangas sa K5 June, may nabungguan siya nga duha ka motorista ka K5 June, nga babae kag napatay gid. After that, sa K5 June, hindi pa ma-establish sa Saraga Municipal Police Station nga nakalabot siya talaga na sa K5 June kag nagsumka.
After niya nagsungka, turn over siya diri kay K5 June sa gintabuan sa aksidente. After that, take over sa Daraga Municipal Police Station kag dito sa karon nakahunong kay K5 June. Why pa na istorya ni Police Lieutenant Lauron ang ining driver? Mga kutulog sir, kung ano ang may initial information na sila sa aton driver na kay. Okay. Sige, no? So, ang duwa ka mga biktima ni nga mga nagkalamatay, mga bangkay na subong diin pato pa sa ospital sa Dumangas. So, na may initial information na kita sa aton driver. Pero ang ginto driver sa subong wala pa, sige pa ang atong investigar kag may isa kita to nga investigador nga nabilin sa amo to naga-investigar kaya sa amon di subong pina-follow up lang namon diri ang salakyan kung paano ini natabo sila at least mabalaan ginaton kung ano gid ang natabo diri kundi ang point of impact at least may mga witnesses kita nga nakita. Sa aton nga statement sa aton nga driver wala pa kita naka siya so pagbalik naton karon basi pwede naton pamangkot din natin siya kung anong iyang mga statement niya ihatag. Ang mga katong babae, ara niya po sa hospital? Yes ma'am, ara sa hospital pero unfortunately wala na sila. No? So, kag siya sa subong, wala lang dugay nag-agit yung relative. Okay. So far case ang June, wala ka din pagid. Investigation ang Daraga Municipal Police Station. Sige. Okay. Interesado kita nga mabalaan kung anong status ng driver nga ni, kag kung ano ang kay ang kuan balang aton ginalantaw blang reckless driver gini saya mong kay man nga nakabunggo kana sang nakawasak ka na sang balay, no? Nakawasak ka na sang balay sa may barangay Tagbak. Nagdalagan ka pa, nagpalagyok pa, kag nagpakalabot ka pa sa iban nga lugar. Nalabutan mo pa ang amo ni aton nga i-establish amo ni. Kung bala ang dalagan niya pakadto Dumangas o kon pabalik na diri sa Iloilo sa area, no? Kung pakadto sa Dumangas, ang ini naman ang kasanay nga duha ka babae kaysa aton nga paglantaw gindig up naton ila sini nga Facebook. Nag-post pa sa Facebook ang biktima mo, no? Ang ning duha ni nga goodbye Negros, balik ta Iloilo. Amo nang Facebook nila mga 5 hours ago. Halin sila sa Bago City, Negros. So buot silingon nagsakay sila sa Roro kag mapadulong diri puli sa may syudad sa Iloilo. Amo na kun nga dira sila nag-agi sa may Coastal Road kay mabalik na sila diri sa Iloilo City. So ay takabalo kun bala ining salakyan nga van nga gina-drive sang sining suspect o sa sining driver nagapadulong pagkadto sa Dumangas nga nagapalagyo halin diri sa may Tagbak or nakapalagyo na nakalabot na sa may Dumangas kang nagbalik na maliwat pabalik diri sa Iloilo. Amo na aton nga gina-establisar kung bala palagyo sa pagkadto Dumangas sa coastal sa nag-agi or halin na sa Dumangas to nga pier pabalik man diri sa may siyudad sa Iloilo. K5 Jenny. K5 Jenny. Okay, daligi lang no, dula ang linya ni K5 Jenny mga K5 Jenny. K5 John? Amo na ka K5 John no, ang sa pero base kagina sa mga witnesses blato sa mga gin-interview ano kuno ang salakyan nagasundanay sila sang motor o kun nagasugataay? Nagasundanay. Gasundanay. Okay. Dati yang gid ang pagpadalagan sa so, nagasundanay sila from Dumangas to Iloilo City. Amo na sa K5 June, i-clarify sa liwat wala to ang mga witness. Yes. Pero ang hamba nila, halin sila ka K5 June sa Leganes. Halin sila sa Leganes. Ang ano ang ining mga witnesses, halin sila sa Leganes pagkadto Dumangas. Oo, ka K5 June, i-confirm sa liwat na.
Liukubi, para nga ma-establish na ton. Excuse me lang, ang witness na sir, diin halin, talaga niya sa kamuhalin. Sa nabitasan, sila ka kay Fab June halin, sa Leganes. Nabitasan, Leganes, pagkanto diin, Dumangas. So ka mo diin, makabayan ka kay Fab June. Ano? Sa Malacam, Dumangas, ka kay Fab June. So, from Leganes to Dumangas sila? Oo, yes, kay Fab June. Ining duha nga ining salakya o ining motor, diin sila pagkanto, halin sila Dumangas pagkanto Leganes o kon Leganes man pagkanto Dumangas? Kamaganda kay Fab June, mukha kita sa patrol, sabi sa ton liwat kung ano ang natabo. Yes. Pagkita niyo sa van, ang pahalin Leganes. Pagkanto Dumangas. Ang van. Ang van. Ang kwan, ang motor nga nabungguan, duha ka babae. Ang motor ya diin pakadto. So sugataay sila. Sugataay sila kay 5 Jenny. Sugataay sila. Okay. So, ara sa husto nga linya ang ining nakamotor, nagaangkasanay nga mga babae, ara sa ilang nga linya, ginsugata sila ya kaginagawan sang lugar sining van nga pagkanto sa Dumangas gali. So, ginsugata sang yes. Ginsugata sang van ang tricycle, ang motor. Ang motor na halin sa Dumangas. Okay, so at least na-establish naton kaya bikwan ni kisundan na sila. So, ang establisado gid kang insakto gali base sa witness nga nagasugutaay sila ugaling ara sa insakto nga linya ining duwa nga nagagkasanay sa motor, ara sila sa insakto nila nga linya, iniya ang van, amo niya ang nag-agaw sang linya sining duha nga nagakasanay sa motor, kabangdanan nga nabungguan niya ni kang naglupad mga more or less mga ara sa mga 50 to 100 meters ang ginluparan sining duha ka mga babae nga ini nga nagakasanay sa motor kay 5 Jenny. Yes, kay 5. Okay. Klaro na kita subong nga ang motor halin sa Dumangas king sumalang sang van kay 5 June nga halin sa Leganes. Okay. So, damo sang atat nga mga pumuluyo naton nga nagapamati nga nagalantaw nga gusto nila mabalaan kung ano ang driver, ang sitwasyon sa driver. Kay galingin ulo sa mga driver, sa aton nga mga pumuluyo, kung nga ang natabo yan, kung nga ang ginhimo yan ini. Nakabunggo ka na sa isa ka balay, ginarado mo na tong balay sa may barangay Tagbak, malagyo ka papakato sa Dumangas, pagkatapos nakabunggo pagid siya sa ang duha. Kung wala ni mag-ungot ang salakyan sa may kilid dalan nga hindi na makahalin, laban-laban padraibo niya pa ni, galigay ni nagalagan mo. Amo na kasi Fabson ang i-establish pagid naton. Gusto naton mabalaan kung anong sitwasyon sa driver, kung ano nakainom, hubog, bangag, nakasyabo, nakakwan, no, parang balaan ta kung gin-high blood o kung anong sistema. Oo. Parang balaan tabla kay nga, wala sa pamisado daw ang utok niya, daw alipungoy ang utok niya, subong, makumuto hambal sa witness, nga namangkot pa saya niya, sino nagbunggos na sila, kita mo kung ano kagago? Hindi bla, kay 5 Jenny? Dula ng linya ni Jenny, gasakay sa subong sa may patrol car sang pulis, no? Mga ka kay 5, upod pagkanto dito sa may police station, sa may Saraga Police Station, kay iluyag naton nga ma-establish din. Ang ibaluon naton, ni gusto naton ibaluon mga ka kay 5 na yung driver, gido. Gadumot, gida kagado atat kung mabalaan, no? Gadumot, yan ang utok ko subong sa driver. Kay kaluluoy ning duwa ka mga babae, mga ka kay 5, wagin maglaom ni duwa ka babae, nga amo na katapusan nila nga duwa mo. Hindi bala kay 5, Andre? Ang gin-trace up namon ang Facebook, pangita namon ang ngalan nga nakabutang diri ka na establish nga ngalan, pangita naman ang Facebook naka-establish din nakita diri sa Facebook. K5 K500 mayari pa ni sila nga gin kuan nga ang kuan bala ang
inang ilang nga picture blang nga duwa sa K5 Night Watch. May post diri nga naghambal mga ka-K5 ko post bla K5 Andre no ang screenshot sang ila sini nga Facebook. Nakabutang diri ang sakay Mary Grace Mandate bla. May ngalan pa din niya Bay Negros Puli na ta Iloilo. Di bla K5 na araw mga ka-K5. Wala ni sa kuano sa Bago. Ang ini nga dalan ni makita naton Bago City Negros Occidental ni mga ka-K5. So ara nakabutang mga ka-K5. Tapos ari pa ring isa nga may ngalan nga Bago City gid K5 Andre may harap gid isa. Ipakita na mo sa inyo na ara ang isa nga si Mandate amo ning isa sa mga biktima mga ka-K5 may ara pa sa nga gin post 5 hours ago no nga nakabutang Bay Negros Puli na ta Iloilo. Amo nakabutang na ara may ngalan nga inang Mary Grace Mandate no. And then ang isa pa gini ka Facebook nga iya nga gin kuan ano panaw siya na gani ng kuan no ng ano gani nang ginabutan niya ano panawag siya na gani My Day na nag My Day siya no. Ang iya nga My Day mga ka-K5 duha ka picture isa may ngalan nga I love Bago City Bago no. Go Bago. So ara na amo nang iya nga gin picturean and then pagkatapos sa picture nagpicture pag isa nga naga-drive na sila sa motor mga ka-K5 among isang angka si among driver gilin si Mandate no may ginbutang pa sa nga My Day nga Bay Negros Puli na ta Iloilo no 5 hours ago but silingon sang inila sila nga hapon naglakat then nagsakay sa barko may posibilidad nagsakay ni sila sa barko no sa inang Roro bla kay pwede makargahan. So nag-agi sila sa Dumangas. Roro sila nisakay, agi sa Dumangas. Pag-abot sa Dumangas, kundi siyempre motor sila pagkato day, ang kasana silang dua. Sa nga sining upod, mga ka-K5. Tiwag gini maglaong, nga munimoon sila sa sining salakyan nga ining van, mga ka-K5 nga photon, no? Nga gina-drive sa sining subject, mga ka-K5 nga ang driver dire amo ni si taga-Pututan mga ka-K5 no. Ang driver si Jerry Gonzales. Mo ning driver sang Jerry Tolentino Gonzales 53 anyos taga Ledesma Street Banwa sa Pututan. Amo ning driver mga ka-K5. So mo ning hibaluon naton kung ano ang sulod sa utok sini nga nakabunggo na malagyo pa. Dito sa padulong base matabok Cruz Negros taning husaso inyo. Hindi bla. Man nga dito sa pagkato sa may kuan mo Coastal Road sa nagagi so base gusto yung guro malagyo matabok Cruz Negros. Galing kay gabalang-balang utok niya mag-drive. Kay kung wala gabalang-balang ang utok niya mag-drive, why na niya ni madalasa ini kag maarado ang ining balay dire sa may barangay Tagbak. Pagkatapos nagpalagyo pagit siya dito sa nakalabot sa may area sang barangay Tubigan sa Banwa sang Saraga mga ka-K5 no. And then pag-abot niya dito natabuan man niya sa Kandimala sining duwa nga ini ka mga babae nga ini nga natabuan nga sila gidya ang nasugata sini nga nga nagbunggo mga ka-K5 sa sining duwa ka mga babae nga ini nga mapauli na kuntani diri sa Iloilo nga amo sanday Mary Grace Condino Mandate kag ining nga taga Barangay Bulilaw amo gilin si kuan mo ni si Mary Grace no taga Barangay Bulilaw sa distrito sa Mandurriao kag ang iya sini nga backrider nga si Mara Herradura Cordova nga taga Barangay Poblacion Bago City Negros Occidental. Mga ka-K5 K5 Jenny ara. Okay, so balikon tas K5 Jenny base kun ara na matubang yan ang driver K5 Jenny. Kailan June, so as of now, no, matulong kita po sa bayan, sarag MPS, kailan June, sa bayan ng patrol, kailan June. I-try ginaton na boton ang driver, kailan June, kaya, nakatingala mo kita kailan June na, ano ang sitwasyon ng driver, sa isa lang kagabi, kailan June, duhakit ka aksidente ang natabo. Ang lutas pasang duha kagabuhi
kabuhi ka kay Perjun. Wala man siya kuno sa influensya sang makahulubog ngayon nun. Wala man siya sang may pilas nga nakuha. Pibalon sa kay Perjun. Normal man lawas siya, normal man utok siya, o normal man ang kaugalingon nga daw. Why man siya na panic attack o nanong sistema kay 5 Jenny? Ako pa naman kay Perjun kasi bala may balatian ita, na stroke, may problema sa corazon, may high blood, kung na-stroke ka siguro, laban-laban, di ka nakadlagan, amo nakalayo nakawaswas ka, nakawasdak ka na sang balay. Pagkatapos, madalagan ka pa, malagyo ka pa, kung gin-stroke ka, o kung gin-panic attack ka, gin-heart attack ka, laban niya, titong balay ka na imo, dayadra pa lang. Kasi kay Perjun may nervous breakdown, ati. Pwede man. Pwede man nga may nervous breakdown siya, pwede man na, no? Ginervyos siya kung ano, no? Pwede man na nga matabo nga muna nga may nervyos siya, pero sige lang i-establish na galing kaya daw nabudlayan kita ilan taon lang sang ulihi nagsurrender masa sa pulis bla. Tapos may informasyon nga nakasugid nga may ginbunot pa sa kuno nga pusil mo. Amo na bla? Amo na ang i-clarify ta kay Perjun kung pusil gid man kay based sa witness hindi pa Manila masigurado kay Perjun kay gulpi lang basta makita na silang gigbunot nagdalagan ang mga ini kay kinulpaan man sang kabuhi kay Perjun kay basig ba tungod pusil kag ginpantiro bala sila kay Perjun wala mapagan imbes na duhalang to napatay kay Perjun basta nabugangan pa kay Perjun knowing nga ang state sang mind sang aton driver kay Perjun hindi mapaktan. Okay. So at least na-establishan naton ka nakuha naton ang kumpleto nga mga pangalan sa duwa ka mga biktima kag sa sining driver sang van nga ini ang hibaloon pa ginaton kung bala ang van nga ni daw nagabiyahe ni kay nga daw may ngalan skilled hindi bla tourist service kay Perjun na tourist service bot siningon ginarkilahan ini para nga maglibot-libot mag-tour bot siningon daw kalimbawa sini daw inang rent a car blaw kung ginapaarkilahan nga mga salakyan nga nga inang private nga mga salakyan nga ginapaarkilahan daw mo na guro no? Oo. I-check ko si Perjun kay base pala sa biyahe siya pang long distance mas delikado kay Perjun. Yes, pwede man. Oo. Nag-abot kita din kay Perjun sa Daraga Police Station kay Perjun. Try naton laputon ang driver kay Perjun no kung mahatag balay ni sa initial information magkuton katon kung kamusta ko naton siya kay Perjun na amo to ang natabo sa iya subong nga gabi kay Perjun. Okay, sige. Salamat kid kay 5 Jenny balikon ta karon kay daw may mga commercial pa nga bilin. Away na. Okay. So sige. So establishar imo nga kuanda nga linya sa may police station kung pwede naton makuha ang driver sang police sang sining van kag kung pwede naton ma-interview hatagan ta ka sa mga pila ka mga minutos sa kay 5 Jenny. Yes sir, sige kay Perjun. Okay. So sa ato sining nga paparagan mga ka K5 ang mga balita yung nabatian ng builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang inang extend food supplement for men. Paborito sa mga lalaki nga wala nagatig ang mga tarugtog. Magtiga balik na. Inom na kamo sang extend food supplement for men mga ka-K5. Kag pagkatapos mga ka-K5 no, mga nagapulaw-pulaw sa mga gabi, para nga makapulaw kamo kag daw mahilig kamo ya sa kafe. Ari mga ka-K5 ang DTX coffee mix. May na kay healthy nga coffee ni bisan ano pila pa kadamo imno nyo ni way gid problema. Hindi acidic wala labot sina. Hindi ka ma-acid ang manami sini mga ka-K5 kay gina-detox ka pa. Amo na sang Klinika DTX coffee mix mga ka-K5 produkto ini ni Doc Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ara na kay 5 Jenny. Arasa. Ang nakakabot ka dito sa tagbak nga din palagihan mo, sir. Ara na sa. Ari ng driver. Batian nyo, makita nyo mga kakipay ng driver. Baw, naka-electric pa ng driver. Subong at tusaw.
Amo ni sa sa kilid oh. Okay. So mga ka K5 oh. Apo nakakalo sa muna sa nakakalo K5 Jenny. Rasa muna sa oh. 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 Nakainom ikaw, sir? Wala ikaw nakainom? Natuyo ikaw, ati? Wala man? Sakit sa ulo mo? Wala man? Ha? Normal ikaw? Pila ka ba katuig nga nagkabiyahe, sir? Okay, sabat. Ano sa kaya ako na stress, na gadulong burakay, mga long distance? Aside sa pagbapak sa kalabas sa buhaton ng mga ano sa may tubigan sa inas, tubigan. Ang kutabi, ano may diferensya sa lakyan niya nga motor na tabo do nagapangdalasa sa may diferensya sa lakyan niya nato. Anong sa lakyan mo may guba? Ano? Duha ka napay mo sa nakita. Ano ba mo sa house? Oh, mangkutabi ano nabatsyag ya may nabatsyagan sa lawas siya, ano may problema lawas siya ano? Dito sa ulo ka ba? So kung baka sila nangagaw pamilya, kaya mo. Sino tagiya sang van? Plastic padalagan mo, sir? Hindi mahinay lang mo padalagan niya. May mapuli ka daan. Pero imo yan, sir, halin mo sa tagbak. Pag mabrito ka tayo tututan, aarin naman mo sa pamilya sa tagbak. Ang kutasa ko na dumduman niya, nga nabungguan niya to, nga may ginarado sa nga balay to sa may tagbak. Nakita ang sitwasyon. Oh. Mangkuta sabi kay 5G ni ko na dumduman niya nga may nadalasa sa nga kwan nga mga nga balay to sa may barangay Tagbak. Kay daligid lang nga kay establish kita sa nga linya ni kay 5G ni nadulang linya niya kay pero ang video subong inyong makita sa Facebook live naton mo ni sang driver sang van mga ka K5 no. So kay 5G ni mangkuta sabi ko na kung nadumduman niya nga may nabungguan siya magindalasa sa nga balay sa may barangay Tagbak. Okay, pa, John. Naka-initial kita sa aton driver kasi 5 June, no? Si ang himbal niya sa inas aton dito sa may Tagbak, wala siya kabalo nga may na sagid ang iyang van kasi 5 June. Grabe, no? Oo, tigil pa man ko siya kung nakainom, wala man daw kakisag John, di man ko man siya kung dalain sa matsyag niya, wala man daw kung kakisag John, maayo man ang iya, wala man siya natuyo. Yung try na kakisag John, ang hamba niya dito nga sa natabo dito sa may tubigan kakisag John, ang hamba niya nga madasig kuno ang pagpadalagan. Allegedly, madasig ang pagpadalagan sang motor. Ang nakabunggo iya, ang motor kay San John, oo, ang nakabunggo iya. Ang nagsalot kay San John sa iya nga kumbaga sa iya nga dalan. Oo, sa iya nga dalan ang motor kay San John. Mahinay lang kuno iya ang iya nga pagpadalagan kag mapuli na siya kuntani sa may banwa sang putotan kay San John. O ti banwa sa pututan pulian niya nga sa dumanggas nagagis sa kustalaw. Naton ti di nangalagyan pa. Tutulan mo nato nangalagyan pagkatos pututan. Nga dra kay mo nagagis coastal. Coastal area ya pagkato ni dito na ya pagkato ya sa may pier pagkato niya sa may dumanggas. Why ka na da sang alagyan pagkatos pututan magluwas gid lang kundre ka magagi pagkatos barutak mibo. Ang mas lapit ang alagyan sa Saraga kumpara dito sa may sa may dumanggas hindi bla? Di kakisab John, ang natabuan kang aksidente, dumay sa paggabalato, may shortcut na da kakisab John mo, may dumay likuan na da kakisab John, lupot sa Saraga. Pwede gani na da nga shortcut, pero ang point naton diri mo ni ay, ang Tagbak, kung diritsuhon mo, mas lapit pagkatos pututan ni ikumpara nga maagi ka pa imo sa may coastal,
kag mag-shortcut kan maliwat pabalik sa may banwas ang Saraga. Nanong klase ka utok naman? Utok kalaban tingkoy? O hindi bla? K5 Jenny, tiway siya gani kabalo. Hambal yan niya hinay, lagan ko sa niyang motor to. Niya mo to siya niya nagbunggo sakon. Kita mo gilang na. But silingo daw ay sa husto ang iyang paminsaron, di bla? Sige, pag-istoryaton siya kakita John. Hindi man siya hubog, way siya kuno kainom? Why, kakita John? Wala siya, hindi siya under the influence of alcohol, kakita John. Sige, pamangkutabi ko nakasyabo. Hindi tuod man. Prangka ha, sabi, mangkutabi na nakasabo ka, sir? Kay way man siya nakainom mong, hindi bla? Ibalikan natin kakita John. Sige be. Naton sir, way ka man nakainom, no? Pagambal niya nga wala, ano man, nakasyabo ka? Ano man, gahigop ka syabo? O man kay para nga mapamangkot, wala kay para nga mangin, inang prangkabla, hindi lang naton maglain buot mo, pero mangkot kami naton, nakasyabo ka, way? Ano, gahigop ka syabo? Kay way man sa gainomong, di ba? Ari-ari, siya nagbalik si K5 Jenny, no? Oo. Sir, mabalik kami. Ano, sir, may lisensya sa pulis, no? Sa investigador. Oo. Sir, next ko na lang bunto ka pa, sir. Naghigda na sa? Ara siya kakita dyan. Naton magutabi, naton sir, way ka man kainom, sir? Naton ti kun way ka kainom, ano man, nakasyabo ka? Ano man, nagagamit ka illegal drugs? Tulog, sir. Ay, basi nga tulugan na. Why na sa gasabat? Why na? Oo. Wala na Nicole. Sige na lang bay na lang sabi budlay may mga naga-request na niya pakita bi tsura ginawi kay panago na ipakita pa namon muna tawable tsura ginatago ina na ginabutangan niya tabon niya itsura kalo pa hindi namon na mapakita ang itsura kay iya ina nga kwano iya ina nga kinamatarong nga itago iya sini nga itsura sa ginatawag naton nga Data Privacy Act. Sige, kay Ferjun, itry naton nga wala sang basi komportable istorya si Sir sa aton nga wala sang camera kay Ferjun dala. Sige. Pwede man basi naton hindi kami magdala kamera, hindi kami mag-live sa kamera, hindi kami pakita nga may kamera naton istorya tabi. Pero palayo ka mag-istorya kasi hindi ka malabot ha. So lunhan ka lang hindi ka malabot ba hindi makagwa kamot ya si mo bla. Malayo. Preparar ka gid kay magamasta nga mga tawo, hindi ka maghatag sang kumpiyansa kay kabalo ka naman. Yes, sige Ferjun. Sige, itry naton. Sige, itry naton Ferjun na poton. Kay do alang-alang gid sa karon kay Ferjun. Diba si balaga pa Hawaii man kag do under in the state of shock pa bala kay Ferjun sa natabo sa iya kay Ferjun. Daw siya pang na-shock. Ate, sige kay 5 Jenny Thank you again. Salamat kay perte nga abilidad mo. Sos, hindi magwanta ang abilidad. Commendable ang imo sa nga performance subong nga gabi. Sige kay Ferjun, no? So bantayan ang dugang update sa muning kaso kay Ferjun was nga adlaw pagsiban pa nga mga public affairs program sa K5 News FM Iloilo. Kaupod kay K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Jenny Kaulinan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko sa kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa mo to mga ka-K5 ang driver nga base diri sa ato sinakuha nga spot report no sang ato sini nga mga pulis gin pagwa nga spot report sa Iloilo Provincial Police Office ilabi gid ang halin sa Saraga Police Station pinaagi sa OIC inang OIC o kon officer in charge sang Saraga Police Station nga si Police Lieutenant Renel Lauron ginkilala diliwat no ang mga biktima no nga amo Sanday Mary Grace Condino Mandate 30 anyos taga isa ka babae kag pumuluyo sang barangay Bulilaw Mandurriao Iloilo City. Ang iyang back rider nga si Mara Heradura Cordova taga 31 anyos taga isa man ka babae kag pumuluyo sang o residente sang barangay Poblasyon
Bago City, Negros Occidental. Ining duha nga ini gindeklarar nga mga nagkalamatay dito sa may inang ospital sang Dumangas, no? Dira sa may Dumangas District Hospital, mga ka-K5, no? And ang driver dire nga gin-interview kagaina nga way gasabat, no, gapanago. Amo ini ang ginkilala, no, ginhingadlan kag nakuha ang iya sini nga pangalan base dire sa record kag sa spot report sang Saraga Police Station. Amo si Jerry Tolentino Gonzales, 53 anyos, no, taga Ledesma Street, Banwa sang Pututan, probinsya sang Iloilo, no. Ang way pa man ni mabalaan kung anong ginalinan nga ang nagpangdalasa ni siya kay may ginwasak ni siya nga balay diri sa may barangay Takas sa distrito Sangharo. Sa pagpamangkot ni K5 Jenny sa iya, way sa kadumdum nga may nadalasa sa nga balay, mga ka-K5, no, dira sa may barangay Takas. And ang dito naman niya sa may Banwa sang Saraga, ang nabungguan niya to sa may barangay Tubigan. Suno sa iya, hinay iya dalagan ang motor kuno, amoya ang nagsugata sa iya nga kabangdanan nga bungguan or ang motor ya kuno amo nagbunggo sa iya. Amo na iya sini nga pahayag sa malipot nga sugilanon, hindi pa kagway para sa way pa sa gawa sa husto nga paminsaron, siguro kagway pa na ulian. Tis kung si K5 Jenny pa siya niya basi ko nara pa sa state of shock. Siya pang na-shock. Kanamit, no? Mga ka-K5. So, buwasa, may mga follow-up ina si ka-K5 Ted Ahuero Francia sa sining programa sa aga, mga ka-K5. Way na kita tiyempo diri sa ato sining pagpangalagad. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako ni Mayo ka-K5 John Alhuado Kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. Ang himpilan